Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna sa alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa #1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Enero 24, tuiga 2024. Sa gihapon ini mo lang ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapangunang nga mga balita. Iloilo City Council opisyal nga gindinayang request sang PNP nga magpanigayon sang signal jamming or signal shutdown sa syudad para sa dinagyang 2024. Philippine Coast Guard Station Iloilo nakahanda sa palabuton sini nga fluvial parade sa Biyernes nga adlaw. Kasadyahan sa Kabanatuan 2024, 100% na nga preparado. Pagtuging sa illegal nga droga sa Dinagyang Festival, ginapreparahan man sa Police Regional Office 6. Kag maasin PNP nagapati nga aksidente ang pagkatiro sa 12 anyos nga bata sospek na halata ang nagabinutig base sa autopsy examination. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay informasyon ng main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Check naton ang balita with Bombo Angel Tan. Mainit-init pa ini gin paiway or wala gin aprubahan sa Iloilo City Council ining ginahingyo sa PRO6 kabag patigayon sa signal jamming or signal shutdown diri sa pila ka mga lugar, partikularmente mga judging area sa syudad sa Iloilo. May kantanan sa highlights sa Dinagyang Festival 2024. Check ta ang dugang sininga detalya with Bombo Angel Tangel sa report na please come in. Bombo Cham deny sang Iloilo City Council ang request sa Police Regional Office 6 nga pagpatigayon man sang signal jamming o kon signal shutdown diri sa bahin sang syudad sang Iloilo para sa dinagyang 2024. Sa ginplastar diri nga committee report ni Councilor Cabaluna, ginaplastar niya anay ang mga facts o kun nga resulta man sang committee hearing the last time nga tiuna diri Bombo Cham. Isa sa mga dalagko gid nga mga pointers is that ang pag-ako sang mga telecommunications companies nga hindi nila masarangan ang signal jamming o kung pag-cut off sang signal sa mga specific areas, sa mga judging areas gani, kundi ang matabo gid diri pag-cut off sang signal o kung signal sa judging area kung mga mga cell sites nga malapit sa mga judging areas. Ang matabo diri o kung ang pagplastar gid diri ang mga kalapit ng mga areas just like ang Guimaras, Uton, kag ang mga kaiping manabi nga kabanwahanan nga malapit sa mga judging areas, apektado sa gihapon kung ginpasugdan sa City Council ang signal jamming sa subong nga tuig. So it means clearly wala sang device ang kapulisan, telecommunication companies, so kung telecommunications companies para sa signal jamming, Bombo Cham, kag ang natabo diri, wala sang ni isa nga mga kung ni isa nga konsihal ang nag-question man o kung nagpabutyag man abi sang ilang negatibo nga opinion abi sa hindi pag-approve sang signal jamming diri sa may syudad sang Iloilo. Clearly nga aprobado ini kag suportado sang City Council ang panindugan man una ni Mayor Jerry Treñas nga wala sang signal jamming nga matabo. Apisar man abi nga nga request ang kubrahon sang Police Regional Office 6 kag tiuna na nga daan matandaan sa mga kabombo naton the last time baton naman nga daan sa PRO 6 nga hindi pag-i-grant o kung i-approve sang konseho kag ni Mayor ining signal jamming nga gin-request nila pero ti sa gihapon dako ini nga challenge sa bahin sang kapulisan Bombo Cham ang abi augmentation nila, ang ilang preparation kag security nila nga pag-obrahon kay this time
doble ang obra kay atiya last time no mambal naton ni kampante sila nga wala sang signal. It means nga ang ila deployment isigi-sige kaga so ang plastada is dumedyo ara ang katawhayan kay wala sila sang ginamind about the signal nga mga issues Bombocham, pero this time ang connectivity, ang signal ara kaya ang iba niya nagakalipay of course kay ti nako ini nga bulig sa bahin man abi sa nga pumuluyo emergency purposes, communication purposes, mas mangin mahapos ini Bombocham ang pagpalabot sang mga mensahe. Kumbaga, ang mga apektado last year, hindi na maapektuhan sa subong nga tuig. Kagti, amuning prestada Bombocham sa bahay sa City Council. Lantaon naton diri sa bahay karon ni Councilor Cabaluna, kung ano diri ang nangin prestada nila, kag kung may mga ginpapirmahan pa inibala sa mga konsihal para sa ilang approval Bombocham. Alright, thank you so much, Bombo Angel. Live diri sa bahin sang Iloilo City Hall, ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel sa imo sining follow-up report. So gindinay sang committee ni Attorney Cedfrey Cabaluna aton sining konsehal diri sa siyudad sa Iloilo ining ginahingyo sang Philippine National Police, particularmente ang Police Regional Office 6 nga magpatigayon sang signal shutdown kay halin gid mismo iya sa mga representatives sang telecommunications company nga hindi pwede nga may mga specific areas lamang nga dulaon ang network or service no sang ila sini iya nga kompanya. But silingon nga nagasanto sa eksplanasyon sa National Telecommunications Commission nga nagadepende ini sa kalaparon sang gina feed no nga area sang isa iya ka cell site sa aton sini magkabombo no. So hindi doable ining ginahingyo karon sa Police Regional Office 6 nga itudlo lamang abi ang area sa judging area number 1, number 2, number 3, and number 4. Hindi ina pwede. Hindi ina doable sa aton sini karon iya nga mga kabombo. That is why nga ang City Council nagpabor sa sining pagpaiway sa pagpatuman sang signal shutdown or ginatawag sining signal jamming. Inagakadapat lamang kunong dublihon sang Philippine National Police, particularmente ang PRO 6, ang ila siniiya nga pagpasiguro no nga mangin safe ang pagsaulog sang Dinagyang Festival 2024, of which inaiya doable. Pwede gid mahimo sa aton sini mga kapulisan, granting ati 2,500 ang number no sang mga police personnel nga i-deploy diri iya sa syudad sang Iloilo. While abot sina, may mga augmentation pa from other agencies such as the Philippine Coast Guard, no? Ang Public Safety Transportation Management Office or ang Public Safety Unit, kag iban pa nga mga force multipliers nga mag-volunteer sa hatag man sa pag-provide sang seguridad sa aton siniiya karon nga mga kabombo. So may sugpon pa ni karon himalon ta ang dugang pahayag diri ni Attorney Cedfrey Cabaluna ni City Councilor Cabaluna sa aton man sini pa niya nga pangalagada. Sa mga talupang doon, kag mga mainit sining balita nasyonal, istoryahan naton ining mga patal karon nga akusasyon sang mga anay miyembro sang Kingdom of Jesus Christ nga kung sa din na nagapamuno dire amo si Pacquiao, no? Nga Pacquiao, Pastor Apollo C. Kibuloy, no? Sa aton sini karon yung matag palamati, hindi lang gali ni kay lokal or mga Pinoy ang nabiktima ni Pacquiao. Lakip na sila dire
duha ka mga dumuluong, duha ka mga Ukrainians. Oh, ang reklamo sini Banwa sa aton sini magkabombo nga ini sila ang ginabusuhan ni Pacquiao, the self-proclaimed son of God sa aton sini nga mga kabombo. Oh, ti karon ang Senate Committee on Women and Children nga ginapamunuan sini ni Senator Risa Ontiveros sa aton sini karon nga matag palamati ang nagpahayag nga nag-move nga isumpina si Pacquiao matapos ngayon ang nagsnab sa ginpatigayon sini iya nga inquiry. Hambal pa gani ni Senator Ontiveros. Hindi porket son of God ka, no? Self-proclaimed son of God ka, kag madamo ka sa mga ma-impluwensya sining iya nga mga friends, hindi ka na pwede magtambong, kag hindi ka na nagapugong si Mukon na mambal naton sa aton sini matag palamati. May ara siya malaya sang ginatawag sining kumbaga pa tabon nga ini siya ang pasakan sang kaso or ini siya ang mag-atubang sa pagpatigayon sang pagpangusisa or investigasyon. Even ang Supreme Court suno sa kay Senator Risa Ontiveros, hindi iya makapugong sa Senate agod nga ipasumpina, no? Kag patubangon si Kebs or si Pacquiao sa or sa ginapatigayon nga investigasyon. Sa aton sini nga mga tagpalamati, ti hamakon sini nimo ang reklamo diri Banwa sang certain Amanda, isa sa mga resource person, no? Nga kun sa diin tinangin kabahin ini siya sang pastoral or former pastoral member. Sunod diri siya kay Amanda, iyagin saysay nga si Kebs or si Pacquiao, si Pastor Apollo C. Kibuloy, ang naglugo sa iya sadtong 16 anyos pa lamang ini siya. Sa aton sinimatag palamati. Ti sunod diri sa kay Amanda, siling niya, may ara ini siya sang very traumatic experience sa aton sini nga mga kabumbo. Very traumatic experience nga kung sa din hasta subong why pa niya maumpawan si Amanda sa aton sinimatag palamati. Why pa maumpawan si Amanda sa iya sining hindi maayo nga eksperyensya sa kay Pacquiao nga hasta subong padayon sini nga ginakabig niya bilang isa iya ka bangungot. Si Jerome nagtestify man nga may pila kuno ka mga bata nga lalaki nga ginmanduan nga magbaligya sang mga pagkaon sa dalanon. Ini sila ang pinahan kung hindi sila makabaligya sang damo. Kung miyembro ikaw sang Kingdom of Jesus Christ ni Pacquiao, no? Kag ikaw isa ka lalaki, hindi ikaw ginapanugutan, ginadumilian ikaw nga maluyag sa iban sini nga miyembro. Hindi ka man pwede makahampang sang computer games, kag ini sila ang ginapuwersa pa nga magpakilimos sa mga jeepney o kung ining mga di pampasayro nga salakyan. May mga na-identify diri nga mga Ukrainians kag Kingdom of Jesus Christ sa members nga nagpalagyo sa grupo kasunod sang ginaaligar sexual abuse during sang ila sini nga night duty. Ang mga Ukrainian ang nagtestify batok sa kay Kebs o kon sa kay Pacquiao pinagi sa video conferencing. Isa diri ang nagpahayag nga siya kag ang iya pamilya nagumpisa nga magtambong sa congregation dito iya sa Ukraine sadtong tuig 2012. Suno pa diri sa Ukrainian national nga ginhambalan siya kuno ni Kibuloy
nga kung luyag niya nga mangin pastoral. Kag kung luyag niya nga mangin pastoral, nagakadapat nga isakripisyo niya tanan. Tanan, but silingon, lakip na ang iya sining nga lawas. Tisa mo sad to iyang tsimpo, inosente pa ining Ukrainian national. Why pa siya understand? Why pa siya makaintindi? Or hindi pa siya maka-read between the lines? No, sambot silingon ni Nyakis, ni Pacquiao, ni Pastor Apollo C. Kibuloy. No, sa aton sinikaroon niya mga kabumbo. Tingin explicar man kuno sa iya, sa aton sinimatag palamati, nga you have to sacrifice your body. You have to have sex with me. Oh, mo kuno na. Oh. Sos Maria kagusip ti isa kuno kagabi banwa. Nagkanto kuno ni si Nyakis, si Pacquiao, si Pastor Apollo si Kibuloy sa iya sining kwarto, no? Kag gusto ya kuno nga pakighilawas sa sining Ukrainian national. Hambal sa Ukrainian national, I was crying. I said I don't want to. Nangaking kuno si Pacquiao. Ang hambal ni Pacquiao sa iya siya, kung hindi ka magpakiglawas akon, makadto ka sa impyerno. Oh. Grabing birada ni Nyakis, ni Pacquiao. Oh. Ang isa pag niya ka Ukrainian victim, nagpahayag nga ginmanduan siya kuno ni Pacquiao nga masayon sa iya sining nga lawas, halin kuno sa iya sining nga ulo, sa likod, sa tubang, hasta kuno amat-amat nga nagliso si Pacquiao kag inuba ko sa sining iya nga bayo. Sus Maria kagusip ko, no? Makabig na ton nga wolf in sheep's clothing. Ining si Pacquiao sandig sa mga aligasyon batok sa iya kon matuod ini. Oh. Tinasyak kuno niyang baye sa aton sini nga matag palamati. Abi ko anay sir, masahi lang kay gali with ano ganina? Happy ending. Oh. Sa aton sini nga mga kauturan. Kung madumduman, sang tuig 2022, ang United States Federal Bureau of Investigation ginlakip ni si Kebs, si Pacquiao sa ila siniyang wanted list for alleged sex trafficking charges. Si Kibuloy, kaupod ang duwa sini ka mga church member, ang formal nga gipasakan sang kaso sadtong Nobyembre tuig 2021 sa isa ka federal grand jury sa US District Court sa California. Kung ang kilala ko pa sa California. Oh. Sa aton sini mga kabumbo. Ang kaso, conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion. Oh. Tiyang investigasyon in aid of legislation nagapanugot nga ideterminar kung bala updated ang human trafficking laws, no? O kung lakip ini sa large-scale and systematic acts of trafficking nga ginhimo sang isa iya ka religious organization. Pero considering ang mga krimen dito iyaway na committed diri sa territorial jurisdiction sa Pilipinas, no? Kag considering that the crimes are taking place even at present as Kibuloy remains mga kabombo nga free from any operations or free to run. Pwede siya sa gyapon niya magapadayon sa iya sining operation sa Kingdom of Jesus Christ sa makon mo ni Banwa. Kung mga matuod ining mga aligasyon batok sa kay Kibuloy, ginagamit nilang pangalan sa Ginoo pero sobra pa sa Satanas. Kung matuod ang mga aligasyon batok sinisaya, gabilin pa ko ni tani kay Pacquiao mo nga man, kay titanda-tanda ni mag-shoot sa triple wets. Hamakon mo, sus Maria kagusip. Hamakon ni mo Banwa ang mga records nga nagakaguba sa bahin sa National Basketball Association. Nagakinahanglan niya sang tagpila pa ka season, tagpila pa ka tuig para nga makabroke sang highest point ever made in NBA history. Pero si Pacquiao, sus Maria kagusipo, ginahimo yan niya sa isa, duha, tatlo lamang kahampang sa aton sino makabumbo.
hamakon mo sa isa kahampang in just one game, nakahimo iya sang 119 puntos si Pacquiao. Oh, do halos sa 3/4 gid na sobra 3/4 sa Bumbumel kaya ang kabugusan nga score sang team ni Pacquiao 136 sa 136 119 gid ang iya. Niya makon mo na taas ba yang score niya sa iya sini nga kasumpong nga team nga nakascore lamang pila ang gampang sa piyak ka team butang tabi siyam or pulo or 12 ti sa 12 ka mga player 96 lang yang ila puntos. Si Pacquiao ya 119. Sus Maria kagusip po, no? Di kon wala lang ni sinakaan ka aguguring ang utok ni Pacquiao, lunod na si Stephen Curry nyo. Oh, ay na ibuga. Oh, are, sa iba niya pagin sininga hampang, pila ng ang score 115. 115 ang score sang ACU All-Star. Sa 115, 92 ang score ni Pacquiao. Oh, ang kontra, ACQ selection, sus Maria kagusip, dugat lang luya man tuhod kung maglantaw sa munyo. Ang score ni Pacquiao, score lang sa isa ka team. Tiyamakon mo na, idol ko pa naman tani ni si Pacquiao kay Mayo tumira, no? Ang mga triple wins niya, sus Maria kagusip, nagadalalhay lamang ano-ano lang takway man. Oh, kadanlog. Oh, sa aton sinima kabumbo. Ti perdiya pa day Bill Russell, Will Chamberlain, araw nakascore bala sa isa lang kampang si Bill Russell na, no? Si Wilt Chamberlain nakascore sa isa kampang, isa kagatos. Gingaw ka lang, noy. Way ka pa sa abilidad ni Pacquiao, no? Sa isa ka game niya, nakascore sa 111. Si Kobe Bryant, no? Ang isa man ka legend, rest in peace, no? Sa kay Black Mamba, 81 lang gani. Weak human gali ito si Kobe Bryant, pero pasinsya, patawara lang kalag sini. Weak human gali, noy, 81 lang yan puntos mo. Oh, si Pacquiao ya, ang average ni Pacquiao, 90. No? Malas pa na. Malas pa na Bumbumel. Laban-laban, nagangot-ngot pa ng iyang arthritis. Sus Maria kagusip po, tiyamakon mo sina. O galing, no? Nag-lasay ang pananawa naton sa kay Pacquiao. Hamakon mo sina ang ginapredict. Ang uliway man sa may ginapredict, pero ang ginalantaw sini nga possible the big one. Linog bla. Linog. Ti siya lang yan kuno makapauntat sang linog Bumbumel mo. Siya lang yan makapauntat sang linog sa aton sini nga mga kabumbo kung nadumduman nyo sa sanoto natabo ang perti ka baskog sini nga linog. Hindi ko na ma-recall gid. Pero anong ginimo ya? Anong ginimo ni Pacquiao? Siling na ni Pacquiao, pakita blang Bumbumel. Sinya pakita ako. Hambali Pacquiao sinya may linog. Ya din ang remote control ako. Ginamulan na ni Pacquiao. Stop. Wirti, stop. Ara siyang remote control mo. Believe na ko tani kay Pacquiao galing kay Pac. Galing kay grabe subong patal subong nga mga aligasyon, no? Nga ginahaboy batok sa self-proclaimed son of God, no? Kag isa sa may pinakamadamo siniiyang followers sang isa ka religious organization. Sa aton sinimatag palamati. Ti ini natabo dito sa Davao. Ini natabo dito sa Davao. Sa aton sini nga mga kulturan. Ini natabo dito sa Davao. Ti kung sa Davao ano bala tong plasta daw? Sino ang best friend mo doon? Siyempre ikaw lang.
Sino ang best friend ni Pacquiao sa Davao sa aton sini nga mga kabumbo? Wa isang liwan, malapit ni siya sa pamilya Duterte. Oh, ining mga akusasyon batok sa iya. Tuma na gid iya kabahol kung hindi ini makagwa, hindi ini magsungaw, hindi ini makalabot sa mga kapulisan. Yang pamangkot sinadri during the times nga may bisan isa lang abi or bisan huring-huring lang nga naka-leak from the circle sang Kingdom of Jesus Christ. Kag nakalabot sa aton sa mga proper authorities, ang pamangkot ano, may ginhimo bala sila. Ha? Granting ati, si Pacquiao is a close friend of former President Rodrigo Duterte. Kag ining mga akusasyon, ining mga tawag sing gani, ining mga aligasyon batok sa kay Pacquiao, dugay na ni. Oh, could you imagine 16-year-old pa lang tong Ukrainian national? Ti subong pila na ihan edad ya. During that time most probably kung hindi mayor dira si former President Duterte, basi ang mayor dira si Inday Sara Duterte gyapon. Oh, ti ano ay gini mapanimawan sang Duterte administration dira sa may Davao nga naggasto sang millions of intelligence funds adto. Anyway, dugangan naton ini banwa sa aton sini nga pagpangalagad, no? Matapos ginamang pila ka importante nga mga panomdom. Oras naton 55 minutos nakaligad sa tak ng alas 11. Makatugas ang sunog sa kusina. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Enero 24, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, sundalong Pilipino ng Israel Defense Forces kabilang sa mga nasawi sa malawakang pambobomba sa Gaza ayon yan sa embahada ng Pilipinas doon sa Israel. Habang yung embahada naman ng Israel dito sa Pilipinas nagpaabot ng pakikiramay kaugnay sa naturang pagpanaw ng sundalong Pilipino. Ang Commission on Elections naman maaari daw maharap sa kaso dahil sa pagtanggap ng mga lagda para sa charter change ayon yan sa minorya ng Senado. Samantala, grupo ng transportasyon muling dumulog sa Supreme Court kaugnay dun sa paglalabas ng temporary restraining order na kahilingan nila laban sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang United Sugar Producers Federation of the Philippines naman tiniyak na hindi magkakaproblema sa supply ng asukal kahit pa inaasahan na nasa 10% ang ibabagsak ng produksyon dahil yan sa epekto ng El Nino phenomenon. Si Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro pinatitigil ang outsourcing ng mga staff ng ahensya kasunod na rin ng banta ng posibilidad ng pang-iispiya. Ang disinformation naman ukol sa West Philippine Sea na pinupondohan daw ng mga dayuhan iimbestigahan sa Senado. Kaso laban sa National Grid Corporation of the Philippines, inihahanda na ng Iloilo City at Iloilo Provincial Government hinggil sa nangyaring total blackout dyan sa bahagi ng Western Visayas. Power Grid sisingilin umano ng nasa 7 bilyong piso na economic losses. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas na nakabase sa Israel ngayong araw lamang inilabas ang naturang pahayag na kabilang ang 21 sundalo ng Israeli Defense Forces ay isa palang Pilipino at yan ay nangyari doon sa malawakang pambobomba sa bahagi ng Gaza nitong linggo ay kabilang nga yung kababayan natin at kinilala ito na si Sergeant First Class Cedric Garin. Parehong Pilipino ang kanyang mga magulang kung saan ang kanyang ina ay naninirahan sa Tel Aviv, Israel habang ang kanyang ama naman ay naghahanda para patungo sa Israel at babiyahe. Nagpaabot na ng
pakikiramay ang embahada at Filipino community sa Israel kaugnay pa rin ng naturang pangyayari kay Sergeant Garin at nag-alay naman ng panalangin para sa katatagan, kapayapaan at comfort ng lahat ng kanyang mga naulila. Nauna narito noong araw ng Lunes mga kabombo, nawala ng malaking bilang ang kanilang kasundaluhan sa loob lamang ng isang araw matapos kang masawi sa ground operations doon sa Gaza, kung saan 21 mula sa 24 na miyembro ng kanilang tropa ng Israeli forces ang nasawi na pawang mga reservist ng sorpresang atakihin sila ng squad ng mga terorista. Sa ibang balita, nakiramay na rin ang embahada ng Israel sa Pilipinas para sa pagkamatayan ni Sergeant First Class Reservist Cedric Garin na isa sa 21 sundalo ng Israeli Defense Forces na napatay sa isang napakalaking pagsabog sa Gaza. Kagagawa umano ito ng militanteng Hamas noong Enero 22 ng kasalukuyang taon. Si Sergeant Garin ay anak nga ng 2 Pilipino kung saan ang kanyang ina ay tubo doon sa lalawigan ng Isabela at naninirahan na doon sa Tel Aviv sa Israel, habang ang kanyang ama naman ay tubong General Santos City. Kasalukuyan ng pinangangasiwaan naman ng Embahada ng Israel sa Pilipinas ang pagbiyahe ng ama ni Sergeant Garin patungo doon sa Israel. Ibinahagi naman ng Israel ang matinding kalungkutan para sa pamilya ni Garin at sa Filipino community. Tiniyak naman nilang susuportahan ang mga mahal sa buhay ng nasawing sundalo, lalo na sa panahong ito ng kanilang pagdadalamhati. Sa karagdagan pa nating balita, mayroon na umanong makatwirang kontrobersiya para makapaghain ng kaso laban sa Commission on Elections dahil sa pagtanggap ng mga lagda mula sa People's Initiative para naman sa pag-amyenda sa saligang batas. Ayon yan sa naging pahayag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III. Aniya, ang mga kaso ay nakadirekta sa full body dahil doon sa hakbang ng pagtanggap para sa naturang mga lagda mula sa isang hindi kilalang entity at isinagawa ang kanilang ministerial duty na pagbibilang doon sa naturang mga lagda. Nang tanungin kung nasaan ang maaring ihain yung mga kaso, sinabi naman ng senador na maaari na mismong COMELEC para daw matigil kung ano man ang kanilang ginagawa ay ihain dapat ito sa korte at partikular na dyan sa Korte Suprema para naman pagbawalan ang komisyon para sa kanilang ginagawa sa ilalim ng kanilang justification ng ministerial duty. Una na ngang inihayag ni Senator Pimentel ang kanyang opinyon matapos na maglabas ng isang manifesto ang Senado laban naman sa People's Initiative kahapon, 23 ng Enero, na nilagdaan ng lahat ng 24 na miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Malugod namang tinatanggap ng chairman ng House Committee on Constitutional Amendments at ng Cagayan de Oro City 2nd District Representative na si Congressman Rufus Rodriguez ang pagbabago ng puso o change of heart ng mga senador sa usapin sa charter change. Ayon kay Congressman Rodriguez, kung seryoso ang Senado, dapat daw i-target na tapusin ang pagsisikap na ito bago pa man ang Holy Week break ng Kamara sa Marso 23 ng kasalukuyang taon. Kumpiyansa naman si Representative Rodriguez na kaya nilang tapusin ang charter change sa buwan ng Marso. Ayon pa sa mambabatas, mahalagaan niya na ang mga mahigpit na probisyon sa ekonomiya ng saligang batas ay maisasaayos sa paraang makakaakit ng mga dayuhang mamumuhunan. Nalilikha din ng mas marami pang oportunidad sa trabaho at kita para sa mga Pilipino. Iginit din ng kongresista na sa halip na mag-aksaya ng oras na makakita at matakot sa mga multo at ang no elections na mga senaryo na wala sa patuloy na People's Initiative, dapat anyang makipagtulungan sa Kamara ang mga senador para sa mga pagbabago sa probisyon sa ekonomiya na maaaring mapagaan ang panggigipit ng ating mga tao para kumilos sa charter change. Binigyang diin din ni Representative Rodriguez na panahon na para amyendahan ang economic provisions ng 1987 Constitution. Iginiit pa ng veteranong mambabatas na sa pangwalo ang Pilipinas ngayon pagdating sa foreign direct investment sa 10-member Association of Southeast Asian Nation o ASEAN.
Anya nakakaalarma ito dahil naungusan na ang Pilipinas ng Vietnam at ng Cambodia na kung saan ang Pilipinas na lamang anya lamang na anya ang Pilipinas sa Laos at gayon din sa Myanmar. Iginit din ng mambabatas na patuloy na binabaliwala ng Senado ang sigaw ng mga tao para sa reforma sa charter change na ipinahayag sa pamamagitan ng kanilang mga inihalal na kinatawan ng distrito hanggang sa magpasya ang mga tao na gawin ang mga bagay sa kanilang sariling mga kamay. Umaasa naman ang mambabatas na magtatagumpay ang Charter Reform Advocacy ng mababang kapulungan ng Kongreso sa pagkakataong ito para sa kapakanan na rin po ng ating bansa, ng ating ekonomiya at maging ng mamamayang Pilipino. Oras natin sa buong kapuluan, 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inaprubahan na mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng House Committee on Transportation ang isang resolusyon na humihirit para kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na irekonsidera yung naideklara na January 31, 2024 na deadline. Yan ay may kaugnayan dun sa consolidation sa ilalim ng Public Utility Vehicle o kaya naman ay PUV Modernization Program. Kung matatandaan mga kabombo na inanunsyo nga ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang extension ng unconsolidated public utility vehicle franchises hanggang sa katapusan ng Enero. Sa pagdinig naman ng komite doon sa pamumuno ni Antipolo Congressman Romeo Acop, nagmosyon si Santa Rosa City Congressman Dan Fernandez na aprubahan ang kanyang resolusyon at ito ay para mabigyan din ng pagkakataon ang Department of Transportation na masolusyonan ang mga issue para sa implementasyon ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Sinangayunan naman ng mga miyembro ng komite ang naturang resolusyon na inakda nitong si Congressman Fernandez. Ayon kay Acop, lusot na sa kanilang lupon ang naturang resolusyon, partikular na yung may subject at style amendments at ngayong araw ay ipagpapatuloy yung paghimay ng Transportation Committee ng Kamara hinggil pa rin doon sa motu proprio investigation kaugnay sa sinasabing anomalya sa pagpapatupad ng jeepney o ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang pagsisiyasat mga kabombo ay batay na rin sa naging kautusan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Sa iba pang balita, muli namang dumulog ang grupong Piston at Manibela sa Korte Suprema na maglabas ng temporary restraining order para yan sa maharang ang isinusulong na Public Utility Vehicle Modernization Program. Kahapon nga ay nagtipon-tipon ang mga kasapi ng Piston at ng Manibela sa harapan mismo ng kataas-taasang hukuman, bitbit ang kanilang mga placards at banner na may nakalagay na No to Jeepney Phase Out. Hinaing ng grupo na hindi solusyon ang Public Utility Vehicle Modernization sa problema sa trapiko sa bansa. Pahirap lamang din umano ang pagbili ng modern jeepney mula sa ibang bansa dahil pwede naman anyang palaguin na lamang ang lokal na industriya. Sa Enero 31 nga ng kasalukuyang taon, matatapos na ang tinakdang deadline para sa consolidation kaya muli silang humirit sa Korte Suprema para mapakinggan ang kanilang panawagan. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan mamaya sa ating balita sa ibayong dagat. Kumustay natin yung kalagayan ng ilang lugar dyan sa Estados Unidos at pati na yung mga iba pang western countries kaugnay doon sa pananalasa ng matinding yelo na sinasabayan ng masamang lagay ng panahon. Atin hong tutunghayan mga kabombo, mga update hinggil dyan sa tuloy-tuloy pa nating balitaan dito pa rin sa Bombo Network News. Samantala, sa mga karagdagan nating update na tinipon ng ating mga kasamahan ay yung United Sugar Producers Federation of the Philippines ay may pagtitiyak na hindi raw magkakaproblema yung supply ng asukal kahit pa inaasahan na nasa 10% ang magiging pagbaba o ibabagsak ng produksyon dahil naman dito sa El Nino phenomenon na ating nararanasan sa Pilipinas. Alamin natin ang mga update hinggil dyan sa report ni Bombo Kelly Cordero.
Tiniyak ng United Sugar Producers Federation of the Philippines na hindi maaapektuhan ang supply ng asukal sa bansa sa inaasahang pagbagsak ng produksyon nito dahil sa epekto ng El Nino. Ayon kay Manuel Lamata, President ng United Sugar Producers Federation of the Philippines, sapat ang buffer stock ng bansa sa asukal dahil sa mga importasyon nito. Kaya kahit pa bumaba ang supply pagdating ng anihan ngayong Mayo, ay hindi magkakaroon ng kakulangan at hindi rin tataas ang retail price nito sa merkado. Anya, tinatayang nasa 10% ang ibababa ng produksyon o nasa 100,000 tons. Nanunuyot na kasi ang mga taniman ng tubo sa buong Negros, lalo na sa Kabangkalan City, Negros Occidental. 90% ay walang irrigation pumps o pasilidad, rason kaya bababa ang produksyon, ayon kay Lamata. Hanggang ngayon, sinabi ni Lamata na hindi pa natutugunan ang panawagan nila sa Department of Agriculture para maibsan ang epekto ng El Nino. Well, wala po eh. That is what the DA, the Secretary po, has to work on. No? Unang-una po, yun, hinihingi namin kay DA Secretary, yung mga solar panel water system, yung pangbomba ba, yung to irrigate sugarland. Pero pagtiyak ni Lamata, may mga nagawa ng paraan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong nakiusap sila na tulungan ang naturang industriya. Sapat na umano ngayon ang kanilang pondo at buffer stock, kaya naman wala pang dapat na ipangamba. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa mga karagdagan pang balita, pinapayuhan po ngayon ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang mga mangingisdang Pilipino na huwag nang mamalaot o maglayag ng mag-isa sa may Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Ginawa ng kalihim ang naturang abiso matapos ngang idulog ng mga mangingisda na itinaboy sila ng China Coast Guard personnel habang sila ay kumukuha ng seashells sa lugar. Ayon kay Secretary Teodoro, walang presensya ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR personnel sa nasabing karagatan. Kung kaya't mas ligtas anya na magtungo doon ng grupo o may ibang kasama. Saad pa ng Department of National Defense Chief na maaaring makahuli ang mga average na maliliit na fishing vessels sa lugar ng hanggang sa 15 toneladang isda. Samantala, kinundi na naman ng opisyal ang kamakailang panggigipit ng China Coast Guard sa mga mangingisdang Pilipino doon sa may Scarborough Shoal. Samantala, mga kabombo, sa dagdag pa nating balita, nagpatawag ng isang special cabinet meeting si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan ay dinao sa palasyo ng Malacanang nitong nakalipas na araw. Ito ay unang full cabinet meeting para sa taong 2024. Sa nasabing pulong, mga kabombo, ay binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng komunikasyon sa pagitan ng gobyerno at ng publiko. Yan ay sa harap na rin ng layuning maisakatuparan ang programa na itinataguyod ng administrasyon o yung Bagong Pilipinas. Nagpresenta naman si Presidential Communications Office Senior Undersecretary Cesar Chavez ng ilang mga rekomendasyon para sa mga miyembro ng gabinete kung paano magiging tagapagtaguyod ng Bagong Pilipinas sa kani-kanilang mga departamento. Layunin nito na gawing tuloy-tuloy ang mga programa na susukatin ang progreso buwan-buwan at kikilalanin din ang outstanding performance ng ilan doon sa mga tanggapan. Ginawa nga ng special cabinet meeting bago pa man ang nakatakdang formal na paglulunsad ng Bagong Pilipinas dyan sa Quirino Grandstand sa lungsod ng Maynila sa darating na Enero 28 ngayong darating ho na araw ng Linggo. Kumuha naman po tayo ng mga karagdagan pang pag-uulat mula dyan sa Department of National Defense. Dahil si Secretary Teodoro daw pinatigil ang outsourcing ng mga staff ng ahensya. Kasunod na rin niya ng banta ng posibilidad ng pag-espiya. Ano kaya ang kabuang detalye niya mula kay Bombo Marlene Padiernos?
Ipinatigil ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang outsourcing ng mga manpower staff services nito, kabilang na mga janitorial staff ng kanilang kagawaran. Ito anya sa kadahilan ng hindi properly motivated ang mga trabahador nilang nagmula sa mga manpower agency na pa ang mga potensyal din anyang target ng pag-espiya at iba pa. Sabi ng kalihim, maging ang most basic services ng ahensya ay kinakailangan ding magbusisi at masala ng maigi upang makomporme ang kanilang operational security. Kaya maging ani ang mga regular na contractor ng kagawaran at militar ay ipinasailalim na rin sa mahigpit na vetting process. Dahil dito ay kasalukuyan ng umiiral ang kanilang full security review sa buong Department of National Defense at maging sa Armed Forces of the Philippines para magmula sa pinakamataas na posisyon hanggang sa baba ang naturang vetting process. Even our janitorial services, I've given the instruction to stop outsourcing these things already because I think you're getting them from manpower agencies. They're not properly motivated. They are part of your secure environment, and yet they are a possible target for espionage and other things. So there is a full security review ongoing, starting from me down the line. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Paliernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Abangan naman mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating entertainment news update. Si Miss Universe Catriona Magnayon Gray, tinalagang ambassador for art. Mamaya alamin natin mga update, mga detalye, lalo na yung mga fans ni Miss Catriona Gray. Mamaya lamang. Samantala sa mga karagdagan nating balita. Iniulat ng Department of Budget and Management na naglaan ito ng halos 50 billion pesos noong nakalipas na taon. Yan ay para pondohan yung mga programa na dinisenyong gamitin para sa mga individual at sa pamilya sa panahon ng krisis. Ayon nga kay Budget Secretary Amena Pangandaman, nakapag-disburse ang kanilang tanggaparang protective services of individuals and family in difficult circumstances na nasa ilalim ng isang programa na may kabuang 47.54 billion pesos. Yan ay mula noong Enero hanggang Disyembre ng taong 2023. Kabilang mga kabombo dun sa programa, yung assistance to individuals in crisis situation. Isa ito sa mga pangunahing programa ng Department of Social Welfare Social Welfare Department na nagbibigay ng medical, meron ding funeral assistance at meron pang educational, may transportation, may food at cash assistance. Yan ay para sa taong 2024 ay nasa kabuuan naman na 34.27 billion pesos. Ang inilaan ho ito ay para sa parehong mga benepisyo ng naturang programa. Yan ay sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act. Target ng naturang programa na mabenepisyuhan sa naturang pondo ang nasa 3.7 na milyon na mga benepisaryo dito sa buong bansa, kaugnay pa rin ang sumasaklaw na programa ng pamahalaan, lalo na yung mga mahihirap at nasa krisis na kondisyon dito sa Pilipinas. Sa ibang balita naman, pinasisiyasat ngayon ni Senate Committee on National Defense and Security Chairman Senator Jinggoy Estrada ang umano'y disinformation campaign tungkol sa West Philippine Sea na pinupondohan umano ng ilang dayuhan. Batay sa Senate Resolution 910 ni Senator Estrada, hinihimo kang Senate Committee on Public Information and Mass Media na manguna sa investigasyon in aid of legislation sa pagpapakalat ng fake news at kalituhan umano sa mga iligal na gawain at pangihimasok ng dayuhan sa karagatang sakop ng ating bansa. Nakasaad din sa resolusyon na ang mga hakbang na ito ay nagpapahina sa makasaysayang tagumpay ng bansa sa Permanent Court of Arbitration. Pagbibigay din pa ni Senator Estrada na dapat matukoy at masuri ang lawak ng makinarya ng nasa likod ng disinformation campaign upang makatulong sa pagbuo ng patakaran at paraan para mabigyang solusyon ang nasabing usapin at mabuwag na ang network ng mga nagpapakalat ng mga walang batayan na impormasyon.
Saad pa sa resolusyon na may ilan daw ng mga mamamahayag ang nakatanggap ng email kung saan tinangka na ilihis ang atensyon ng publiko sa mga mararahas na aksyon ng China. At sa halip ay itinuturo ang militarisasyon ng Vietnam sa West Philippine Sea. May mga online post din anya na tinukoy kung saan ang Pilipinas ang sinasabing unang nanggulo at binabanatan din ang mga naging aksyon ng ating Philippine Coast Guard. Para naman sa mga senador, nakakabahala ito at malinaw na may layuning guluhin ang ating laban para sa soberanya ng ating bansa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan ay 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mamaya may mga update tayo dun sa pangyayari dyan sa lalawigan ng Albay. Meron hong 5 nasawi sa naitalang sunog. Atin hong kukuhanan ng mga karagdagang update ang naturang balita mamaya lamang. Sa mga karagdagan pa nating balita at impormasyon, may pag-amin si Senator Ronald Bato de la Rosa na siya ay nababahala at natatakot na makulong at yan ay may kinalaman doon sa usapin na iniuugnay sa kanya dahil kawawala daw yung kanyang apo kung sakasakaling siya ay makukulong at makikita kapag nangyari ito at siya ay makukulong sa The Hague doon sa the Netherlands kung saan ay nakabase ang International Criminal Court na nag-iimbestiga sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ginawa nga ng senador ang naturang pahayag, yan ay sa gitna ng mga espekulasyon na nasa Pilipinas na ang mga investigador ng International Criminal Court. Una kasing naglunsad ng investigasyon ang International Criminal Court sa madugong war on drugs ng nakalipas na Duterte administration kung saan ay nagsilbing head implementer noon si dating Philippine National Police Chief na ngayon ay Senator Ronald de la Rosa bilang hepe nga ng pambansang pulisya. Ang naturang impormasyon ukol sa pagkakapasok dito sa Pilipinas ng mga investigador ng International Criminal Court ay mula sa naging pagbubunyag ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Bagay na kinukontra naman ng ilang mga personalidad maging ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nanindigan naman sa isang pahayag at statement ang naturang senador na si De La Rosa na wala siyang ginagawang masama na kahit nung kasagsagan ng kampanya kontra sa illegal na droga. Git pa nga ng mambabatas na hindi umano lahat ng nasa kulungan ay guilty o kaya naman ay may kasalanan. Kung matatandaan, isa si De La Rosa sa mga respondent sa Crimes Against Humanity na complaint na inihain sa International Criminal Court may kinalaman pa rin sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Sa mga karagdagan pang balita, umaabot na sa kabuang 1,948 ruta sa buong Pilipinas ang walang nag-consolidate na jeepney at UV Express units ilang araw bago magsimula ang paghuli sa mga hindi nag-consolidate na public utility vehicles simula sa Pebrero 1 ng kasalukuyang taon. Base sa datos mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, sa nasabing ruta, nasa 1,767 dito para sa jeepney ang walang nakapag-consolidate at 181 naman na mga ruta para sa UV Express. Pinakamarami sa mga ruta na walang nag-consolidate na jeep ay sa may Bicol Region na nasa 451. Mas mataas ito kung ikukumpara naman sa mga nag-consolidate sa 214 na mga ruta. Sunod naman ang Ilocos Region at Mimaropa na may mataas ding bilang ng mga apektadong ruta ngayon na walang nakapag-consolidate na jeepneys. Sa National Capital Region naman, nasa 320 na mga ruta ang walang nag-consolidate na jeepneys, subalit nasa 555 naman ang nakapag-consolidate. Samantala, pagdating naman po sa mga UV Express ay pinakamataas ang National Capital Region na walang nag-consolidate sa 76 na mga ruta. Sinundan naman siya ng Eastern Visayas na nasa 21 ruta at sa Ilocos Region na nasa 15 mga ruta.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukuha pa tayo ng mga update hinggil pa rin dun sa kalagayan ng mga jeepney sa iba't ibang dako ng ating bansa kaugnay nitong modernization program at yung pinangangambahan ng ilang nasa industriya ng transportasyon na sila ay tuluyang mawalan ng trabaho kapag nangyari ang full implementation ng naturang patakaran o mga batas hinggil dyan sa modernization program. Kaugnay pa rin ito mga kabombo, ang Department of Transportation nakikipagtulungan na rin sa iba pang ahensya ng gobyerno para naman sa kampanya laban sa mga kolorum na pribado at pampublikong mga sasakyan. Alamin natin ang mga follow-up report na tinutukan niyan ni Bombo Trupio Anwada Jr. Makikipag-ugnayan ng Department of Transportation sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa kanilang kampanya laban sa mga kolorum na mga sasakyan. Ayon kay Charlie Del Rosario, Chief ng Department of Transportation Command and Control Operations Center, babantayan nila ang mga PUVs na hindi rehistrado at ang mga PUGs na hindi nakasama sa korporasyon. Ito ay kasunod ng malawakang pagpapatupad ng anti-colorum at no registration, no travel policy. Sa tala ng Land Transportation Office, nasa 24 million motor vehicles pa ang hindi rehistrado sa buong bansa. Matatandaang kasama ang mga pantalan, land ports, tollways, mga iligal na aktibidad ng mga operators at mga sindikato ang naturang operasyon. Hindi lang po kasi iisang ahensya ang maaaring makipagtulungan. It takes a total government effort to enforce traffic laws, rules, and regulation. So ito po ay pagkilala at pagpapalakas na rin po ng kooperasyon laban po sa mga kolorum vehicles at ganoon na rin po dito sa pagpapatupad ng no registration, no travel policy. Bahagi umano ito ng kautusan ni Transportation Secretary Jaime Bautista na paigtingin pa ang kampanya laban sa mga kolorum na hindi lamang nakadaragdag sa pagsisikip sa trapiko kundi naglalagay pa sa panganib sa mga pasahero. Inaasahan ng ahensya na mas marami pang mga iligal at hindi rehistradong sasakyan ang matutuklasan sa mga susunod pang operasyon sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Para sa Bombo Network News, Bombo Trupio Anwada nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Update naman po tayo doon sa inarestong Pinay doon po sa may Tokyo, Japan. Nasa maayos na daw po itong kalagayan ang Pinay na kinilala ngang si Hazel Ann Morales na inaresto sa may Tokyo, Japan na inakusahang inabandona ang labi ng nasawing mag-asawang Hapones. Ito ang kinumpirma ni Philippine Ambassador to Japan Mylene Garcia Albano matapos na makausap niya ng personal ang Pinay na nasa isang detention center nitong araw ng Martes. Inamin din ng opisyal na hindi nila pinag-usapan ang hinggil sa kaso ni Morales dahil isaan niya ito sa request ng pulis sa naturang detention facility. Samantala, nakakuha naman ang Pinay ng kanyang abogado na itinalaga ng korte doon at hiniling din ng Pinay sa otoridad dito sa Pilipinas na ipaabot sa kanyang pamilya ang kanyang mensahe. Una nga rito, base sa pulis, si Morales ay kasintahan umano ng anak ng mag-asawang nasawi na Hapones. Nakita naman si Morales na kasama ang isa pang Pinoy sa isang security camera footage sa may binisidad ng bahay ng mag-asawang nasawi noon po yang Enero 16 ng kasalukuyang taon. Sumunod din na naaresto ang Pinoy na nakita sa naturang video at pinaghihinalaang inabandona ang bangkay ng mag-asawa. Subalit ayon sa Department of Foreign Affairs, sa kanilang pagkakaaresto sa dalawang Pilipino ay hindi pa anya sila maituturing na akusado sa pagpatay sa mag-asawang Hapones. Kung pa tayo ng mga karagdagang report mga kabombo, at may mga update din tayo dyan sa kabi-kabilang malalaking aktibidad sa bahagi po ng Visayas kaugnay doon sa mga kapiyastahan at idinaraos ito mga kabombo hanggang ngayong linggo na ito. Samantala, bumaba na ang bilang ng mga naitatalang nahuhuling motorista na lumalabag dyan sa EDSA busway. Ayon nga kay Special Action and Intelligence Committee on Transportation Chief Charlie Del Rosario, nasa 23 araw ngayong Enero, nasa 12 hanggang 13 na lamang yung mga motoristang nahuhuli kada araw. Napakalayo nito kumpara doon sa mga nakalipas na buwan. Anya, mababa ito
ito mula sa dating 30 hanggang 40 nahuhuli kada araw noong taong 2023. Tinawag nila itong improvement na ang ibig sabihin niya ay natuto na kahit papaano yung mga tao, bagaman meron pa rin na ibang mga hindi sumusunod sa mga panuntunan o mga batas trapiko. Kung matatandaan, ang nangyari sa 2 airport police na nakipagtalo pa doon sa mga personnel ng Metropolitan Manila Development Authority. Apila nga ng opisyal, lalo na sa mga government employee, huwag nang magtangka pa na dumaan sa EDSA busway dahil naman, alam naman na bawal talaga ang naturang hakbang kahit hindi naman sila nasa opisyal na lakad o kahit nasa opisyal na lakad, kung maaari namang dumaan sa normal na daanan ay mas hinihikayat ito ng mga otoridad sa batas trapiko at tumalima doon sa mga pamantayan, panuntunan na pinapairal dyan sa kahabaan ng Epifanio de los Santos Avenue. Bombo Police Report. Muna tayo ng mga report mga kabombo mula sa ating mga himpilan. Yung mga naitalang nasawi dyan sa nangyaring sunog sa lalawigan po ng Albay ay pumalo sa 5 na miyembro ng isang pamilya. Alamin natin kung anong punot dulo ng naturang pangyayari. Alamin natin dyan sa Bombo Radio Legazpi. Nasawi ang 5 miyembro ng isang pamilya matapos matupok ng apoy ang kanilang tahanan sa barangay Akilikaw, Daraga, Albay. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Barangay Kagawad, Harim Barangkil, na unang responder sa insidente, nabatid na binawian ng buhay ang mag-asawa kabilang ng 3 mga anak nito na nasa edad 9 anyos, 5 anyos at 11 buwang gulang na sanggol. Kwento nito, nagawa sa light materials ang naturang bahay kaya mabilis na nilamon ang apoy at hindi na nailigtas pa ang mga biktima nang rumisponde sila. Nakaligtas naman umano ang isa pang anak matapos magtungo sa kanyang lola upang doon matulog. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon upang malaman ang sanhi ng naturang sunog, lalo pa at solar power naman umano ang gamit ng naturang pamilya. Samantala, nanawagan naman si Barangkil sa publiko para sa mga nais tumulong sa naiwang pamilya ng mga biktima, lalo pa at hikahos din umano ang mga ito sa buhay. Humingi po kami sa inyo ng tulong para dito sa mga naiwang pamilya po dahil walang-wala din po sila. Kahit anong tulong po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Cordillera Administrative Region naman nananatiling pangunahing pinanggagalingan daw ng marijuana sa bansa. Bilyon-bilyon naman na halaga nito na samsam ng mga otoridad. Kaugnay niya na may karagdagan pang detalye ang Bombo Radio Baguio. Inihayag ng Philippine Drug Enforcement Agency na nananatili pa rin ang Cordillera Administrative Region ang pangunahing pinanggagalingan ng bilyon-bilyong halaga ng marijuana na nakukumpiska sa bansa. Sinundan naman ito ng Region 1 at National Capital Region. Sa Region Cordillera, natukoy ang probinsya ng Benguet at Kalinga bilang mga areas of concern. Sa panayam ng Bombo Radio kay Rosel Sarmiento, Information Officer ng Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera, kabuang 4.8 billion pesos na halaga ng marijuana at illegal na droga ang nakumpiska ng ahensya at Police Regional Office sa rehiyon noong nakaraang taon. Mula sa nasabing bilang, 576 million pesos na halaga ng shabu ang nasamsam, 3.75 million pesos na halaga ng marijuana plants ang binunot at sinunog sa plantation sites, habang 133,000 pesos naman na halaga ng marijuana bricks ang nasabat sa mga interdiction at checkpoint operations. Ayon kay Sarmiento, tumaas ang bilang ng mga nakumpiskang marijuana at shabu noong nakaraang taon kung ikukumpara noong taong 2022. Naresto rin ang 355 drug personalities sa mahigit 800 anti-drug operations na isinagawa ng ahensya mula Enero hanggang Disyembre noong nakaraang taon. Samantala, nananatiling malaking hamon sa ahensya ang cultivator na hanggang ngayon ay hindi pa natutukoy sa kabila ng mga alternatibong programa na inaalok ng gobyerno upang matulungan ang mga ito. Gayunpaman, tiniyak ng opisyal na mas hihigpitan pa nila ang kanilang kampanya laban sa illegal na droga. Gaya po ng dati nating hiling sa ating mga taga-suporta, taga-pakinig ng programa,
ay sana po ay makapagbigay kayo ng impormasyon, pagtulungan na lang, lalong-lalo na po sa probinsya ng Benguet at Kalinga, nang sa ganun po ay masolusyonan natin itong pagtatanim ng marijuana. At sa mga Barangay Anti-Drug Abuse Council naman, mas paigtingin po sana natin ang ating programa sa anti-illegal drugs. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, yung kaso naman laban sa National Grid Corporation of the Philippines ay inihahanda na raw ng Iloilo City at Iloilo Provincial Government hinggil naman doon sa nangyaring total blackout pagpasok ng taong 2024, lalo na yung mga apektadong lugar at karamihan po ay yung mismong mga syudad na pangunahing sentro ng negosyo o kalakalan dyan sa Western Visayas. Alamin natin ang iba pang mga balita hinggil dyan, may pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Inihanda na ng Iloilo City Government at Iloilo Provincial Government ang civil case laban sa National Grid Corporation of the Philippines hinggil sa nangyaring unscheduled total blackout sa buong Western Visayas. Ang nasabing privately owned corporation ay siyang nag-ooperate, nagpapanatili at bumubuo sa power grid na pagmamayari ng gobyerno. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nito na nagpulong na ang mga abogado mula sa City Legal Office at Provincial Legal Office kung saan napag-usapan ng iba't ibang legal issues at mga ebidensya na kailangan upang suportahan ang pagsampa nila ng petition for mandamus sa Regional Trial Court. Ayon sa alkalde, labis ang kanyang pagkadismaya dahil ito na ang ikalawang pagkakataon na nangyari ang total blackout sa rehiyon. Una ay noong Abril 2023 at ang ikalawa ay Enero ngayong taon. Kung bibilangin ayon kay Treñas, 7 araw lahat ang kanyang sisingilin na economic losses sa power grid kung saan aabot ito sa tinatayang 3.5 billion pesos. Ito ay maliban pa sa 3.7 billion pesos na sisingilin din ng Iloilo Provincial Government. Just to inform all of you, we are preparing together with the province a class suit against them, no? So that's 7 days. 7 days times 500 million, that is 3.5 billion for the city alone. This is a community event. Ang IBP, no? Ginapaschedule ko na para makamit ako. If not during this time, then I will meet them after Dinagyang. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, mga magsasaka naman ng sibuyas doon sa may Bungabon, Nueva Ecija, nananawagan na po ng tulong sa pamahalaan dahil na rin po yan sa pag-atake ng mga pesteng harabas sa kanilang pananim. Kaugnay niya na may mga nakalap pa pong detalye ang Bombo Radio Dagupan. Nananawagan ng tulong mula sa pamahalaan ang mga magsasaka ng sibuyas sa Bungabon, Nueva Ecija dahil sa pag-atake ng mga pesteng harabas sa kanilang pananim. Ayon kay Celso Pesa, ang onion grower sa Bungabon, Nueva Ecija, noong nakarang taon pa lamang nang mag-umpisang atakihin ang kanilang mga pananim na sibuyas ng mga pesteng harabas, ngunit hindi rin inaasahan ng mga ito na aabot ito hanggang ngayong taon. Dahil sa sinapit na pilitan na lang ang mga itong anihin ang kanilang mga sibuyas kahit pa hindi pa sapat ang tubo nito. Dagdag pa ni Pesa, sinubukan naman niya nilang gumamit ng mga pesticides at lason sa mga peste, ngunit wala ring nagiging epekto, bagkus ay mas dumarami pa ang mga ito. Samantala, kahit pa naman na maaga silang nag-harvest, damang-dama pa rin nila ang pagkalugi dahil sa wala ring mga buyers ng bultuhan, kung kaya't napipilitan na lang din silang ibenta ito sa palengke na aabot lamang sa 17 pesos hanggang 20 pesos at kung minsan pa'y binabarat pa. Mensahe naman ni Pesa sa pamahalaan patungkol sa inilabas kamakailan na ipapahinto muna ang pag-import ng sibuyas kahit pa man ipatigil nila ang nasabing importasyon ay hindi pa rin mararamdaman ng mga onion growers ang nasabing panukala dahil sa tapos na rin ang anihan at naibenta na ito sa mas mababang halaga.
dahil mababa na nga po yung presyo, kinuha na rin po ng ibang buyer. Sinasamantala na po ng ibang buyer kasi nga po sa ibang lugar po, mahal po yung sibuyas. Katulad monitoring sana nila na bago pa sila makapasok sana, bago po sana makapasok yung harabas na yan, alam na rin po sana nila yung ibig sabihin ng mas maaga ng pag-apula po sana dyan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Laila de Guzman nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. At mamaya may mga update pa tayo sa ating balita sa ibayong dagat. Kukumustahin natin yung kalagayan ng mga lugar sa ilang bahagi ng daigdig na nakaranaso ng matinding hagupit ng winter storm, lalo na dyan sa western countries kasamang Estados Unidos. Lalo na yung mga kababayan natin na naapektuhan itong mga lagay ho ng ganitong klase ng panahon na hindi pa naranasan dito sa Pilipinas dahil iba naman yung timpla ng panahon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation. Tayo ng mga karagdagang report. Si dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson may pagkabahala, may pangamba doon sa sinusulong na People's Initiative. Alamin natin kung bakit. May pag-uulat at panayam ang Bombo Radio Vegan. Tahasang kinontra ni dating League of Municipalities of the Philippines President at dating Narvacan Mayor Luis Chavit Singson ang isinusulong na pag-amyenda sa saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative. Sa naging panayam ng Bombo Radio Vegan kay Singson, sinabi nitong natatakot siya sa anumang mangyari kapag nabuksan na ang konstitusyon. Inihalimbawa nito ang nangyaring pagbabago sa saligang batas noong panahon ng dating Pangulong Cory Aquino kung saan binago nila lahat. Dagdag pa ng dating Ilocos Sur Governor, wala na silang kontrol kapag nasimulan ng buksan ng konstitusyon na baka mabago na ang mga pangunahing probisyon nito. Matatanda ang ilang mga kongresista ang nagsusulong para amyendahan ang 1987 Constitution. Ever since, very controversial yan eh. Kasi yung People's Initiative to amend the Constitution, very controversial dahil kung binuksan mo ang Constitution, lahat na yun eh. Hindi mo makontrol. Kasi sabihin nila, ito lang babaguhin, ito lang babaguhin. Although kailangan yung iba. Pero natatakot ang taong bayan dahil mabubuksan lahat. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Cyril Ann Gabriel para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of Iloilo City inviting everyone to come and enjoy one of the most celebrated festivals in our country, the Dinagyang Festival from January 12 to 28, 2024. It is the time of the year again that we celebrate our faith, culture, and heritage. The time to showcase our talent, creativity, and ingenuity. Together, let us showcase to the world why our hearts beat like the drum beats in Iloilo City. Halabira! Viva Señor Santo Niño! Mga kabombo, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Sinimula na ang pagtatayo ng 2 landing type na barkong pandigma na iniutos naman ng hukbong dagat ng Pilipinas mula sa manufacturers ng barko doon sa Indonesia. Kasunod ito ng isinagawa na mga seremonya kaugnay doon sa pagputol ng bakal doon sa Surabaya City. At ipinaliwanag nga nitong si Navy spokesperson Captain Benjo Negrasa ng mga seremonyang ito na sinaksihan pamantit ni Philippine Navy Vice Commander Rear Admiral Cesar Bernard Valencia ay hudyat na rin para sa opisyal na pagsisimula ng pagbuo ng barko ng PT PAL Indonesia.
Sinabi nga ni Negranza na ang dalawang sasakyang pandagat ay magiging magkapareho sa Tarlac class landing docks ng Philippine Navy. Ang dalawang landing type na ito, mga kabombo, ng warship ay nasa pinakamataas na yung pinakamabilis takbo nito ay 16 knots at cruising speed na 13 knots at cruising endurance na 30 araw ang kaya ho nitong itagal. Ang bawat isa, mga kabombo, sa mga landing dock ay kayang tumanggap ng hanggang 680 katao. Ang pagbili nito, mga kabombo, ay bahagi na rin ng Landing Dock Acquisition Project para naman sa Philippine Navy na may aprobadong budget na 5.5 billion pesos na kasama na rin sa Mission Essential Equipment. Una nga rito, kung matatandaan, naging agresibo ang Armed Forces of the Philippines at yan ay sa plano na modernization at naibahagi pa ni Armed Forces Chief of Staff General Bronner sa panayam ng Bombo Radio ang naturang mga plano. At nitong nakaraang taon nga, sa gitna ng tumitinding tensyon dyan sa West Philippine Sea, ay nakita ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mas mga bago na mga pasilidad ng sandatahang lakas ng ating bansa. Sa mga karagdagan pang balita, hiniling sa Interagency Council Against Trafficking na imbestigahan ang isang human trafficking scheme ng mga Pinay na nag-a-apply bilang mga household service workers sa ibang bansa. Sinabi ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco na ang hakbang na ito ay ginawa matapos na pigilan ang isang Pinay sa pagbiyahe patungo sa Oman matapos na mapag-alamang pineke ang kanyang edad sa kanyang travel documents. Ang isang individual ay dapat na hindi nga bababa sa 24 anyos upang ma-deploy ito bilang isang household service worker sa ibang bansa. Matatandaan na isang babae na nakilala lamang sa pangalang Lia ang naharang sa paliparan ng mga opisyal noong Enero 22. Ayon kay Commissioner Tansinco, ipinakilala ni Lia ang kanyang sarili na 30 anyos na at sinabing pupunta siya sa Oman bilang isang household service worker. Nang magkalaunan naman sa ikalawang inspeksyon, inamin nito na ang kanyang pasaporte, birth certificate at iba pang mga dokumento ay naproseso doon sa Marawi sa pamamagitan niya ng isang ahente. Una nga rito, nababahala ang Department o Bureau of Immigration na muli na namang nabubuhay ang ganitong modus na ginagamit sa talamak na human trafficking sa ating bansa. Samantala, ipinaalala ng Philippine Statistics Authority na ang pagpaparehistro para sa Philippine Identification System na kilalalin bilang National ID ay maaaring gawin nang hindi na nangangailangan pa ng paunang appointment o ibig sabihin, walk-in na lamang. Hindi na ho maghihintay pa ng mahabang panahon at magpapalista para ma-accommodate sa naturang proseso. Sa pagsisikap daw ito na gawing simple ang serbisyo sa pagpaparehistro at gawin na mas madali, mas mabilis ang access ng mga tao para sa naturang serbisyo. Sinabi ni Philippine Statistics Authority Undersecretary Claire Dennis Mapa sa mga mamamayan na maaaring makapagparehistro alinman sa PhilSys Registration Center nang hindi kailangan na magtakda pa ng appointment at kusa na lamang magtungo sa kanilang tanggapan. Ang mga field offices ng Philippine Statistics Authority ay magbibigay din ng mga serbisyo sa pagpaparehistro tulad na lamang ng PhilSys on Wheels. Ito ay kinabibilangan ng mga sasakyang nilagyan ng mga registration kit. Yan ay upang matugunan ang mga Pilipinong naninirahan doon sa mga geographically isolated areas, mga disadvantaged areas o yung malalayong lugar na kuminsan ay hindi naabot ng signal ng cellular phone at iba pang communication lines. Noong Disyembre, mga kabombo, 29 ng Disyembre ng nakalipas na taon ay may kabuang 50.3 million na mga physical PhilSys ID card ang nailimbag at naipadala na rin sa mga tao kung saan
naman ay sila yung nakapangalan sa naturang mga ID card. Sa nasabing bilang 45.6 na milyon ang naihatid na doon sa mga rehistradong individual sa buong bansa. Sa kabilang banda ay umaabot naman sa 44.5 milyon ang bilang ng mga electric Philippine ID na inisyo ng kanilang ahensya para naman sa publiko. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, siniguro ng Department of Social Welfare and Development na mahigpit na ipinapatupad ang guidelines sa mga panuntunan sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Ayon kay DSWD Undersecretary for Legislative Liaison and Coordination Group Fatima Alea Dimaporo, sa ginanap na pagdinig sa Senado kaugnay ng umano'y ayuda scam. Ang pagdinig ay ipinatawag nga ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs upang imbestigahan ang umano'y illegal na pagbibigay ng cash aid. Doon yan sa Davao de Oro at Davao del Norte. Iginit ng opisyal na walang kinalaman ang ahensya sa umano'y pamimigay ng cash aid para yan sa mga benepisyaryo ng naturang programa. Paliwanag nito, ang papel lamang ng ahensya o mga kawani ng naturang ahensya sa payout activities ay ang pagbibigay ng financial assistance o tulong pinansyal para sa mga kwalipikadong benepisyaryo nito na kumpleto sa requirements na hinihingi ng ahensya. Dagdag pa nito na ang halagang ibinibigay ng ahensya para sa mga benepisyaryo ay ibinabase po yan sa isinagawang assessment ng kanilang social worker. Samantala, wala pang natatanggap si Vice President Sara Duterte Carpio na kahit anuman daw na dokumento na nagsasabing siya ay kalahok o kabilang doon sa mga iniimbestigahan ng International Criminal Court hinggil sa madugong war on drugs sa administrasyon ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngunit nakahanda naman daw ang kanyang abogado na gumawa ng mga hakbang kung sakaling masangkot man siya o kabilang siya sa maimbestigahan ng International Criminal Court. Ang naging pahayag nga na ito ni Vice President Sara Duterte Carpio ay kaugnay na rin sa sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes IV na malapit nang maglabas ng warrant of arrest ang International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang sangkot sa extrajudicial killings na inaakusa nga sa dating pinuno ng nakalipas na administrasyon. Ibinunyag din ni Vice President Sara na hindi pa nila napag-uusapan ng kanyang ama ang tungkol sa International Criminal Court. Pero anyay alam naman ng kanyang ama na gagawin ang lahat at ito ay nakatoka para sa kanilang abogado upang gampanan ang lahat ng kinakailangang prosesong legal ukol dito. Bala kasing imbestigahan ng International Criminal Court ang mga nangyaring patayan sa bansa mula Nobyembre ng taong 2011 hanggang Marso ng taong 2019. Kabilang na ang Davao Death Squad noong mayor pa lamang si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bombo International News. Nasa daan-daang paaralan doon sa Amerika ngayon ang isinara dahil po yan sa heavy winter storm. At nasa 45,000 namang kabahayan daw wala pa ring supply ng kuryente. Kaugnay niyan may eksklusibo pang panayam ang Star FM Bacolod. Umabot na sa 75 katao ang kumpirmadong nasawi dahil naman sa matinding ginaw ng panahon na dulot ng winter storm sa iba't ibang parte ng United States. Dahil sa makakapal na snow ay marami ding travel ang delayed at pagtigil ng klase sa daan-daang paaralan. Sa panayam ng Star FM Bacolod sa kay Maria Sheila Kasaysay Saldo, Pinay teacher sa North Carolina, United States, sinabi niyang nakakabahala ang tagal ng malamig na panahon kung saan marami ang masamang maidudulot ng ice storm. Actually, this week, may masamang storm, yung ganon, kami dito na nangyayari sa North Carolina. And we're lucky enough here in North Carolina, in my place, in Warrenton, because hindi siya masyadong nagsusnow compared to other states. But yung delikado dito is umuulan. Pag umuulan, tapos sa sobrang ginaw o sa sobrang lamig, nag-a-ice yung daan. So that's what they call the black ice.
Inaasahan na ang delikadong panahon ay magpapatuloy pa hanggang sa katapusan ng linggo. Halos 10 milyong katao na ang kumakaharap sa freezing temperature. Nagbabala naman ang National Weather Service sa mga nagmamaneho sa ganitong sitwasyon na magdoble ingat. Samantala, under state of emergency pa rin ang lugar ng Oregon pagkatapos hambalusin ng deadly ice storm na nagresulta sa pagkawala ng kuryente sa halos 45,000 na kabahayan. At yan ang balita mula dito sa Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Muling itinalaga ng National Commission for Culture and the Arts si Miss Universe 2018 Catriona Gray bilang Arts Ambassador ng ahensya sa ika-5 pagkakataon. Kaugnay ito na nalalapit na selebrasyon ng National Arts Month ngayong buwan o palapit po na buwan ng Pebrero. Ayon kay Catriona, ang arts ay essential o mahalaga at isang paraan ng komunikasyon dahil sa sining ay naibabahagi umano ng mga Pilipino ang kasaysayan at kultura sa kabila pa ng pagkakaiba-iba ng wika. Inilabas na rin ng National Commission for Culture and the Arts ang mga aktibidad sa paparating ni National Arts sa buwan ng Pebrero at na mayroon po itong temang Bayang Malikhain. Para kay NCCA Chairman Victorino Manalo naman, ang tema ay magsisentro yan sa mahalagang papel ng komunidad sa paghubog ng talento sa sining ng isang Pilipino. Magkakasama naman ng mga aktibidad ang naturang ahensya sa iba't ibang larangan ng sining kagaya ng pelikula, pagsayaw, musika, literary arts at iba pa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ko tayo dumako sa Horacio Imperata para sa tanghaling ito, ay malugod po namin kayong inaanyayahan para sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga programa ng Bombo Radio Philippines. Lalo na doon sa mga Ilonggo o Hiligay non-speaking. Ay nandyan po ang Bombo Radio Iloilo. Nandyan din ang Bombo Radio Bacolod sa kanilang Facebook Live. Ang Bombo Radio Cebu naman para sa mga Cebuano speaking. Ang Bombo Radio Rojas para sa mga Hiligay non o Ilonggo speaking at yung Kalibo para sa mga Akyanon. Habang yung mga waray-waray, pwede ho kayong tumutok dyan sa mga programa at live sa Facebook at YouTube yan sa Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Horacio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bomboradio, Iloilo, Philippines Standard Time. 1 minuto na nakalikan sa takna. Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboaray sa udto sa Gyapon. Kapuri mo Bombo Cham Blanco Hofer. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Balikanta ang report ni Bombo Angel. May kantanan sa pag-deny sa Iloilo City Council. May kantanan sa gina-request sa Philippine National Police or PRO6 nga magpatigayon sa signal shutdown sa syudad sa Iloilo para sa dinagyang 2024. Na interview ni Bombo Angel ang chairman. No, ano ayhan ang nangin balasihan ni City Councilor Sedfrey Cabaluna parang i-deny ang nasambit sining request sa Philippine National Police. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Cham ang gaging patahal diri sang chairman sang Committee on Public Safety sa bahin sang Iloilo City Council nga bilog kag dako ang ila pagsalig sa bahin sang mga kapulisan nga kaya nila obrakon ang ilang responsibilidad sa pagpabilin sang syudad sang Iloilo nga malinong and matawhay at isar nga ti wala sa signal jamming nga matabo sa mga kabombo naton. Sa interview diri sang Bombo Radio, si Councilor Sedfrey Cabaluna, chairman sa nasambit sa komitiba, iyaging kahayag nga ahead of time palang Bombo Cham, si Police Colonel Jeresi Coronica nakaayo na ini siya sa Senior Jalitranyas ni mga hint na iningadaan nga mahatag sila sa proposal para signal jamming. And gilayon ini siya nga wala gin wala directly gin approve pero ang plastada dito daan mo Cham gin deny na nga daan. And the reason why na ang Police Regional Office 6 amo na ang nagpropose the recently sang signal jamming kuntani. Suno diri sa konsehal nga direksyon sang okunangin direksyon sang Police Regional Office 6 kung ipalabot nila ini sa national headquarters ang ilang concern regarding sa signal jamming. Pero with this one, Bombo Cham, ang jurisdiction sa gihapon sang City Council kag Iloilo City Government ang ginalantaw nga mangibabaw sa mga kabombo nato no kung inisisyon nila na wala sang signal jamming nga matabo sang ginpamangkot diri ang konsehal kung nabudlayan bala ini siya Bombo Cham sa iya nga pag-ubra sang committee report hambal niya diri do hindi man tanto kabudlay ini Bombo Cham kay ti ang facts nga daan niya gin plastar una-una nga daan sa iyabi nga committee report nakabutang nga ang nakabutang dito nga ang PRO6 kag ang NTC kag ang telcos wala sang ikasarang sa pagpatuman sang signal jamming kundi signal shutdown gid. Bombo Cham ikaduha diri nga ang ginabutang sa ilang recommendations nga suportado nila ang plan sa Philippine National Police nga mag-request for permission to procure a signal jamming kay mas importante ni Bombo Cham mo hindi ang syudad ang makambalabi initiative nila nga pag-procure ang pagbaka ng signal jamming kay maagi man sa gihapon sa NTC like regulated ini siya pero kung PRO6 hindi lang specifically sa dinagyang magamit ang signal jamming device pero pwede ini siya magamit sa iba na nga mga festivity sa iba nga bahin sa ngayon site sa mga kabombo naton. Pamatian sa bala Bombo Cham ang kabahin sa nga pagpahayag ni Councilor Sedfrey Cabaluna sa aton na interview. Yes, for the City Council, tiya mo tong rekomendasyon sa aton komitiba to deny the request sa aton PRO6 for a signal shutdown. So, meaning sina, the City Council denies the request. Support, man, in line with pariuman sa aton alkalde nga nagambal man is not supporting the request for signal shutdown. So, on the level of the City Council and the Iloilo City, wala na sa signal shutdown kam dinagyang celebration. There hila na nga diretsyo kung i-appeal nila no pero I believe ang jurisdiction of the city sang naton sa syudad amo nang mangibabaw no kung may ara man sila i-appealar dito I'm sure panawgon man adigapon and we'll see what we can do pero lapit na lang dinagyang I don't think they can do it anymore but in our meeting ambal man ko yang kung if there are imminent threats gidya no, they can actually implement the protocols nga agreed upon previously kung may ara man. Kung may ara sa national, sir, bali maagi man siya City Council nga level before i-implement? I don't know kung din sila ma-appeal, no? Kung dito sila sa ila national office ng PNP,
I don't see why magka-jurisdiction ang national PNP sa aton diri, no, except only for public security, ang national security concerns gid siguro then pwede. Pero to overreach and apply some jurisdiction over ours, no, it's really something I would like. I can't imagine nga obrahon pa nila kung magamuna. There's such a thing na grave abuse of discretion na sila kung maglapaw man sila sa muna. But I don't think it will reach that point. Kaya the last time we were here when we discussed, kung nagklaruhan man ang tanan. In fact, there were manifestations from the members of PNP nga may upod sa committee hearing naton nga dito lang nila nakita gali ang kalaparon sang epekto sang ila proposal nga sa una para sila public safety, and we recognize that. Why naton ginambal nga sala ang ila proposal gambal lang nga mas dako ag mas grabe ang disadvantage sang ila proposal, especially nga hindi man matigayon actually ang ila proposal, no. The term is impracticability. It cannot be done in specific areas lang. So if it cannot be done, the alternative is a widespread shutdown, and that's gonna affect a lot of people, even LGUs nga wala di labot, no, even LGUs nga wala man yagin nag-request for a shutdown of their cellular services. Councilor, nabudlayan kita sa pag-ubra sang committee report. Hindi man ako mabagay itong aton committee hearing. We just wanted to capture all sectors. Ang decision naton was based on the opinion of many. Ginweigh naton ang public safety vis-a-vis ang opinion man dito sang sektor sang business, sektor sang emergency response. There were even manifestations from the media. There were also manifestations from the health sector sa hospital through Councilor Alan Saldivar, no, ang ginambal ni Colonel Coronica nga prior pa lang nakaprepare na sila. Kaya tungod na-reject ng initial request ni Colonel Coronica so pagka-reject to, nag-prepare na sila, nag-come up na with executive order. Hindi lang ang apilar from PRO6 ang discuss naton sa ining nga komitiba. And that's why nga ang nila kung i-deny namon, they're ready already. In fact, nagwa na ata ang executive order nga sa time na to sa committee hearing ginaistoryahan nga ginahuman na. So nagwa na, I think the media has reported on it in the past few days already. They should be on top of everything. In fact, another avenue in istoryahan man naman with the city mayor is we're inviting ang Philippine Army to augment the whatever preparations the PNP is doing. So all in all, we're gonna monitor what they're gonna do. We're gonna contribute. We're gonna be vigilant. We're gonna participate and make sure nga ara ang mga security measures in place. No, pero I have full trust. The committee and the city council have full trust with our PNP nga kaya nila ni obrahon without the shutdown. Kaya nila proteheran kag siguraduhon ang safety sa tanan-tanan sa Dinagyang Festival. I think sa amon to nga meeting naklaruhan sila. Kaya bala mo here, these are public safety versus the other sector. Aning concern for signal shutdown, may alternative nga pwede sila obrahon nga mo. Diba? May pwede sila obrahon nga mag-stricto sila. Bomb sniffing dogs, we have the army coming in, we have everything that we can do and mobilize the community. Diriya sa other side, wala alternative. No? Kung hindi mo makontakin mo doktor nga masakit ka, why kagid alternative? Kung mabayad ka, important transaction, you're a tourist here, you use only your credit card, you use only whatever paying online bank transactions, wala kang alternative for that unless you have cash. No? If you're madulaay ka mo sa imo pamilya, there's no alternative. And kung ang aton emergency responder hindi natin makontak, there's no alternative. So diriya may alternative. No, diriya medyo madugo and it happened already to us. And in fact, ma-overlap pagid siya sa LGU nga iban nga may transaction man niya sa ila nga importante man, hindi man naton mambal nga sakripisyo kamo da kay para niya sa amon. And we should be fair about it. So I think na bato naman sa ating kapulisan ng Ilaw daw. Bomba sa amin na batian sa mga kabomba natin diri ang kabahan na pagpahayan sa balin. Ti mayuman kay nahangpan sang PRO6 from their end. Ano, may plano pa silang i-appeal sa central office sa Bombo Angel? Pero bomba sa the last time sa may committee hearing, okay naman sila kung naintindihan nila, na-accept naman nila ang desisyon sa City Council kag sila kung mismo ginathagan man sa ilang request nga tama ang man imposible. Kaya marikol sa mga botsam, the last year sa committee hearing, wala nakaabot ang NTC
sa committee hearing nga ginpatawag. The reason why nga wala ini masabat kung kaya gigmar ang signal jamming. Pero that time, ang CRO6 iyan ang sabat nga o kung ang kapulisan ang sabat sila iya nga possible. Pero ang technicalities wala bang Motsam, the MPC, wala nakahatag ng explanation. The reason why nga dayon to last year, ang signal jamming nga extend out the list, signal shutdown sa mga kabombo nato. Pero this time, doon labo naman mo Motsam, ang request pa din sila sa central office gamot in akila sa bahay ng isang syudad, pero nagpapangayo sila sa committee report sa akong kopya sa committee report si Councilor Cabalina Bomachap. All right. Ini si Bombo Emilian Puchirita na para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniya nga follow-up report. So, naging klaro ang tanan para iya samahin sa Police Regional Office 6 sa aton sini nga kapulisan kung ano ang mangin reperkusyon no pananglitan nga dayunon ang the so-called signal shutdown kay as far as signal jamming is concerned, mga signal jamming do i-jam mo lang mo. No, do may gaan mo lang dira sa or mabuhat ikaw sa disturbance sa flow sa signal, no, sa naga-transmit kag sa naga-receive sa signal, but hindi mo sila sabahin karon iya sang signal shutdown, no, sa aton sini karon iya nga mga kabombo kay nagadepende gani sa liwat sa transmission scope of transmission sang cell site sa isa ka telecommunications commission or telecommunications company rather, no? So double effort na lang sa bahin sa aton sini mga kapulisan. I do believe nga may gimpreparar ka mga maayo nga security plan kaupod man sa iban pagid sini nga mga law enforcement agency, at the same time mga ining mga nag-volunteer mga volunteer group, no, nga pwede gid ma-utilize agod nga ma-maintain ang kalinong kag matawhay kag masinadyahon nga pagsaulog naton sang Dinagyang Festival 2024. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon, Philippine Coast Guard Station Iloilo preparado na sa palabuton sini nga fluvial parade sa Biyernes kadlaw. Kag kasadyahan sa kabanwahanan 2024 100% nga preparado naman. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa katawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto.
Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo na isoto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Subong adlaw mayara sa panigayonon sining motorcade sang Senior Santo Niño de Cebu
no, kag sa Biyernes kadlaw may araman sa panigayon sining fluvial parade. Sa aton sining mga kasimanwa ti ang motorcade subong kagina naplastar naman to sang aton sining iyang mga kabombo nga in charge sa nasambit sining motorcade kag preparado naman sila kag all set na, no? I-check na naman abi kung preparado iya ang Philippine Coast Guard sa sining fluvial parade kag kung ano pagin ang mga dapat sini nga tandaan man, no? Sa palabuton sining Biyernes kadlaw, isa man sa mga makabig naton kabahin, no, sang aton sini iyang religious activity in connection sa Dinagyang Festival 2024. Check ta si Bombo Hana Andasa sa iya sining follow-up report. Bombo Hana sa report ta please kanin. Nakahanda na ang Philippine Coast Guard Station Iloilo sa palaabuton ng Fluvial Parade o kung pagparada kay Senyor Santo Niño paagi sa kadagatan nga sakop sang Iloilo nga paghahiwaton sa Biyernes, Enero 26, 2024. Sa interview sa Bombo Radio kay Commander Paterno Bellarmino Jr., ang spokesperson sang Philippine Coast Guard Western Visayas, iya gintahayag nga may paghahiwaton nga dry run kag final meeting subong hapon para magkita kag mahibaluan kung ano pa ang kilanglan nga i-improve agod masigurado ang safety sa mga deboto. Kaupo na diri ang mga kaupod nila nga ahensya, kaangag sa Maritime Police, local police, mga operators ng modernized boats, kag ang mga floating assets. Sunod kay Commander Bellarmino, may ara tanan nga 50 ka mga katapos ang Philippine Coast Guard Station Iloilo, 100 ka mga Philippine Coast Guard personnel humalin sa regional office, kag 300 to 350 Philippine Coast Guard auxiliaries agud mag-assist sa mga deboto. Maga-partisipar ang 30 to 50 ka mga bangka kag ang sa modernized boats naman iya bombo sham kag mga kabombo kung pila ang mga aprobahan sang marina nga nagalimit lang sa 50 ka mga passenger capacity. May embarkation area man ini humalin sa Parola padulong sa Bondolan Point. Mahulat sang mother boat sa Philippine Coast Guard sa takna nga 1:30 kag mabalik kaupod ang deboto kag ila ginasakyan pasulod sa Iloilo River kag mga depart sa may Molyoloni. Dugang pa ni Commander Bellarmino, temporaryo nga magauntat ang biyahe sa sakayang pandagat sa sulod sang 4 ka oras, humalin alas 12 sa udto, tubto ba alas 4 sa hapon. Yari bila kay pamatian naton ang pahayag ni Commander Paterno Bellarmino Jr. para sa dugang nga impormasyon. Aton nga preparation for the Task Unit Maritime Security naton sa Philippine Coast Guard, may final meeting kami this afternoon nga paghahiwaton. Kaupod ang aton mga ahensya nga mga join, the Maritime Police, the local PNP, ang mga modernized boats operators na dapat magaupod man. Then ang Philippine Coast Guard nga mga units mga join during the to include yung yung aton nga mga floating assets. So magkaroon kami karoon kami sa dry run communication check to ensure ang aton nga paghiwaton nga fluvial activity on Friday maging secure at saka maayos ang ilang paghiwaton. Okay. Maisip ba sir kung pila sir ang mag-join diri sir sa Fluvial Parade? Nag-expect kami nga may more or less sa mga 30 to 40 nga mga boats nga mag-join. Then sa modernized boat naman naton ma'am, kung ano lang ang approve sang marina regarding sa passenger capacity, 50%. We only allow 50% of the approved marina passenger capacity. Ano balay na sir ang kung pila ka kalawigon ayhan ang ining Fluvial Parade sir? Actually mag-start sang embarkation at 12 noon. So magatapos ang amon gang gin-request ang aton organizer is mga 4 hours. So but then hopefully mag-end siya before 3 o'clock in the afternoon. We will resume the schedule yung pagbiyahe naton diri sa may Parola go to Guimaras ma'am. Temporarily. Temporarily. Okay. So how about naman sir, may mga naka-standby bala kita sir, yung mga personnel sa may dira sa may Hordan gid mismo kay madamo bala ang mga naga-parade, mga naga-participate, mga kamalaman bala sir, may mga first aid o kun mga muna sir. Tama ma'am diri naman ma'am sa aton ma'am may ara kita nga embarkation area sa posto naton diri sa may Parola, dira sila masulod sa City Mall, and then magasakay dito sa may modernized boat naton. From modernized boat,
makadto ang modernized boat naton pakad sa may Bundulan Point, magahulat sang aton mother boat. Among mother boat naton ang 44 meters ng Philippine Coast Guard, ang amuni ang BRP Capones. So by 1:30 in the afternoon, magadepart sila pakadto dito sa may Bundulan Point. Then magabalik, maupod na ang aton nga mga modernized boat and other boats na magajoin sa aton. Pasulod na siya Iloilo River going to Maymolyo Loni. Adra sila magadikit or magadak, ma'am. Nabatian ang pahayag ni Commander Pantero Bellarmino Jr., ang spokesperson sa Philippine Coast Guard o Western Visayas, Bombocham. Alright, may mga age limit inibala, bombohana, parang kung sino lang panugutan nga makasakay, makaupod sa sining fluvial parade or fluvial procession. Yes, Ma'am Trump, amo pa ina ang ipaga-final meeting nila subong kay gidman ang kalabanan balang nga makita naton last year nga magakatabo may nagakalipong balang nga mga kamalaman kapin patira ang mga debate pala Bombo Trump amo na nga isa lang alang panila ina karon sa ilaman nga dahiran kag mismo man nga final meeting kaupod ang iban nga mga ahensya Bombo Trump. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, yung Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. So balantayan man kay isa ini sa kabahin sang aton siniiyang religious activity, religious aspects sang celebration sang dinagyang Festival 2024. Hindi lang niya kay basta ang dinagyang festival. It's not all about the ining mga food festival, no, mga presentation or whatsoever, kundi mas dako sini nga impact sa bahin karon sang religious activity, no, kunya ginahatagan naton sa nagakigo sini ang pagtamod ining nasambit karon nya selebrasyon or festival, no. So isa man ini sa mga ginadugok sa mga tumuluo, no, ni Senyor Santo Niño ining fluvial parade or fluvial procession kag lakip na sinadiri ining motorcade, no, sa karon na sang Senyor Santo Niño de Cebu, no, sa aton sini karon nga mga kauturan kumbaga pa nagadugang lang sang duag, no, kag kalipay ang pagsaulog naton sang dinagyang festival through sa sining mga presentation sa nagkalain-lain siniya nga mga tribo, pero ang pinakadako gid sinadiri nga dapat sini naton iya obserbar amo iya ang pagpasinugugman sa kaya Senyor Santo Niño. 34 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Hindi man kita iya makakita sa dinagyang festival Ati-Ati Tribes Competition kung hindi kita, no, maka-eksperyensya sang madinuagon kag masinadyahon, malipayon, kag bunggaitan nga paindis-indis man sa presentasyon sang ginatawag siniiya nga kasadyahan sa kabanuhanan. Tiyang kasadyahan sa kabanuhanan ang in charge sinadri among probinsya sa Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo, pero suno sa kay Governor Arthur Defensor Jr., sila nga 100% na kami diri nga preparado. Di balantayan man ini sa aton sini nga mga taga-Palamati by Saturday ang kasadyahan sa kabanwahanan sa paghatag sa dugang nga mga impormasyon. I-check naton ang report naman iya ni Bombo Lindsay Bade direktamente sa Kapitolyo. Bombo Lin sa report, please come in. 100% na nga handa Bombocham ang Iloilo Provincial Government para sa kasadyahan sa Kabanuhanan 2024 nga muning labing una, no, first time ini nga uyatan sa Iloilo Provincial Government kung sa diin ipakita man dali sa probinsya sa Iloilo kung ano ka manami man kag preparado ang event para sa palabuton nga January 27, 2024 adlaw inasang Sabado Bombocham. So ang kasadyahan sa Kabanwahanan pagahiwaton alauna inasang hapon kag di matapos ina mga alas 6 na sang gabi bangod nga ti agud nga makapreparar man ang aton nga mga tumalambong ang aton nga mga mga tribesman nga magaupod
para sa religious sadsad bombotsam nga pagahiwaton or pagahiwaton alas 6 man sang gabi sa January 27. Sunod diri kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. may ara sang food festival man ang bahin sa nga probinsya sa Iloilo nga kung sa diente kung sa tuanay sa mga dinagyang nga mga nagaligad nga mga tinuig bombotsam ang food fest sa Iloilo Provincial Government na ginabutang sa car park bala sa Capitol Grounds. Pero subong ang venue sa food festival nga tiiyaya sang provincial government dra sa may likod sang Kapitolyo dra bala sa may Muliluni bombotsam nga kung sa diente dra ayon sa may esplanade naton kag dra ibutang na ang mga kiosk para sa aton mga maluyag nga magbisita kung sa diin timiyara sang 70 ka mga merchants nga mapartisipar kag 12 ka mga exhibitors nga magaupod sa food festival kag bazaar with special participation ini sa mga local government units sa probinsya sang Iloilo nga tiiga showcase man nila bombotsam ang ilang nga mga hometown products. So ara dira syempre ang sa bahin sang banwa sang Ahuy may ara sila dira nga darag chicken nga ipamutang ang seafood man sang Concepcion, ang native chicken sang Batad, ang pork lechon sang Pasay City, kag batchoy sa may Santa Barbara bombotsam. So magluwas sina may ara man sa mga exhibit sa naglain-lain nga mga products kag syempre services nga igatanyag man kadungan no sa sining kasadyahan sa Kabanohanan. Pero ang ining food festival naton kag ang bazaar magaumpisa na ini siya buwas nga adlaw bombotsam January 25, 2024. So sa mga exhibit ara dira ang hablon, ang handicrafts, mga souvenir shirts, mga processed food products nga tihalin sa mga banwa naton kag mga face painting kag sketch drawing services. As to the sa bahin naman abi sa aton nga mga security measures, contingency plan na paghimuon sa probinsya sang Iloilo, nakalinyada na ina syempre ang mga ambulance naton ara na dira naka-standby na sa adlaw mismo no sang dinagyang festival. Isa ka ambulance halin sa PDRMO sa aton nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, isa man ka ambulance sa clinic, isa ka ambulance iya sa district hospital, kag isa man ka ambulance na iya sa Provincial Health Office. Dari wala pamatian naton ang nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Prepared already, no? Ang committee naton together with our PDRRMO, si Colonel Salinas, ang security sa kami. We take care of the security of the capital. Outside, it is the city. But we are working with Iloilo City for this area, this part of the city. No? So, we are already prepared. No? We are almost, halos pareho ang aton nga plan sa ginusar natin sa Christmas. So, in place na siya. Gamay nga adjustments na siya. The same for emergency preparation. May food festival dito? Yes, we will have that. We'll open tomorrow at 5:30. Ang atong nga food festival will be at the back of the Capitol. No? Ginbutang natin siya sa Kalina. The whole Capitol grounds will be para sa ato ng mga kasiman mga gusto maglagaw diri. So we'll open tomorrow at 5:30. It is a showcase of products coming from the province and the city, and may mga may mga munisipyo kita who will bring a part of their food festival here in our food fest. Nabatian bombotsam si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So hindi lang dari sa may city proper ang area sang food festival kundi dito man mismo sa likod ya sang Kapitolyo sang Iloilo Provincial Capital. Mas malapad ang area dito no para sa aton nga mga food kiosk kag bazaar nga igapahamtang with
ginapabugal man nga mga produkto halin sa mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo. Amo na nga ginatagag sang kahigayunan ni Governor Defensor nga ma-showcase ang mga products no nga ginapagpabugal sa tagsa ka mga local government units naton agud nga ti makilala man sang iban nga mga dumuluong naton nga ti makadto diri sa aton sa Iloilo kag ti mahatagan sang kahigayunan nga mapakilala pagid sa bilog nga kalibutan ang ining mga products or produkto halin nga sa nagtilain-lain nga mga banwa Bombotsam. So buwas na maumpisa ang fun, foodie, and friendly Iloilo. Kaya mo niya ang tourism slogan sa probinsya. Kag kumbaga pa, all-in-one ara dira sa Kapitolyo, maeksperiensyahan, matilawan, kag ti siyempre i-celebrate man sa mga kabombo naton, hindi lang man kay para sa mga taga-probinsya kundi para man sa mga taga-syudad, and of course sa mga local and foreign tourists nato na bumulins. Yes, insakto gini na Bombotsam kay tigin na ang ginaano diriya ang ginahatagan diriya sang prioridad sang gobernador amo ang mga kabanwahan ginaton nga makatilaw man yang iba naton nga mga pumuluyo punta taga diri ka abi sa syudad sang Iloilo ti matilawan mo man to kun ano man kanamit sa mga mga produkto kag pagkaon halin sa mga kabanwahanan kag ti sa bahin ganit sa panagtag or sang tickets naman Bombotsam actually wala na sang tickets sa bahin ang judging area number 2 kay since wala niya ginabaligya sang gobernador ang ticket para sa judging area number 2 sa kasadyahan sa kabanwahanan kag sa Dinagyang Festival nga highlight gate kundi ginahatag iniya sang gobernador ginaprioridad ang tagsa ka mga banwa every municipality ginpatagaan sang tickets para nga ti mahatagan man sila sang tsansa nga makakadto di sila kag isuno gani kay governor or mga very important persons bala nga mga halin sa national nga level kundi ang mga VIPs nga ginakabigya diriya among mga alkalde naton nga ti amo na magaserbi anay nga mga VIPs naton for kasadyahan sa kabanwahanan Bombotsam. So expect taron naton by Saturday kung hindi man ng 42 ka mga kabanwahanan kag isa ka component city nga mayor ang ara dira nga audience sa judging area number 2, ila man sini nga mga representative or mga malapit sa ila, abi, or relative sini nila bumulins? Insakto gid Bombotsam. Kasi syempre, well represented man ang tagsa ka mga distrito sa probinsya sang Iloilo. Alright, sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Base ang iban sinido na lipat bala nga Bombotsam ti sa kinanda ng kasadyahan niya na aga na yan sang Sabado o nga naghapon kita yan sang Sabado haon o na tabo anay kay Kapitol nag-uya at naghapon na yan ang pagpasundayag or presentation kay may mga tribo no nga ang ila siniiyang makabig naton ang i-feature sini nila sa kasadyahan sa kabanwahanan no may ara sila sang or magagamit sila sang props nga may ara sang suga no or lights so mas maapresyar sang spectators no ang ining nga mga props or costume no nga nagaingat kung medyo madulom ang palibot or mahamba nato nabi maghapon-hapon padulong sa kasisidmon no that is why ngati hapon ginbutang kag pagasuguran ini 2 o'clock ang nasambit karon iya nga kasadyahan sa kabanwahanan by January 27 Sabado ina nga adlaw. 44 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time sa gyapon may kantanan sa Dinagyang. Kung madumduman sa mga kabombo naton weeks before sang paghilapit sa Dinagyang Festival 2024, madamo na ang ginkasang nga mga anti-illegal drugs operation sa aton sini kapulisan. And even ang iban pagin sini mga law enforcement agency such as the Philippine Drug Enforcement Agency. Sa aton sini nga mga kabombo. Apisar nga ti milyon na ang ilan na konpiskar sa mga ginkasa nga mga anti-illegal drugs operation
sa gyapon ang aton sini kapulisan ginatutukan ang posible nga pagduging sa illegal nga droga during Dinagyang Festival. Si Bombo Gladwin Gustilo may follow-up report. Glad, sa report please come in. Bombo Champ, nagapreparar na ang Police Regional Office 6 kag pila mga law enforcement agencies angot sa selebrasyon sa palaabuton nga Dinagyang Festival nga posible nga magadagya o kon magaduging ang illegal nga droga. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Sidney Villaflor, ang Regional Director sang Police Regional Office 6, iya baliging payag wala nila ginadula ang posibilidad Bombo Champ tuhoy sa baligyaanay kag paggamit sang illegal nga droga, rason nga nagapanghanda sila batok diri dugang sa natungdan base man sa ilang monitoring nagadamo na Bombo Champ ang illegal nga droga hindi ka ngay sadtong mga duwa tatlo katuig bala Bombo Champ ang nakalipas bangod man sa pandemic ti hugot man ginabantayan sang kapulisan ang posible pagsulod sang illegal nga droga sa syudad sang Iloilo ti kadungan man sang selebrasyon sang Iloilo Dinagyang Festival sa sini nga semana Bombo Champ ti dugang pa diri ni Villaflor partikular na nga ginabantayan sang kapulisan amo ang pagsulod sang illegal nga droga nga ginapaagi gid sa pier o kon ginapasulod ini Bombo Champ by land man ti base sa intelligence report madamo na sang nakasulod nga droga diri sa syudad sang Iloilo halin man sa iban nga lugar apang na-intercept man ini ti dugang diri ni Villaflor kalabanan nga ginapasulod no sa syudad sang Iloilo diri nga mga droga at isa chimpogid sa mga or sa kaangay sini Bombo Champ sang Dinagyang Festival ti amuni ang mga shabu marijuana kag ecstasy pills ti ginamando diri ni General Villaflor ang pagbabaskog ngan sang kampanya kontra illegal nga droga sa syudad samtang nagahilapit na ang aktibidad ti impayag pa sini ginapreparahan sang kapulisan nga ma-intensify ang operation against illegal drugs ti gina-expect man sa natungdan nga madamo diri sa mga masulod no sa syudad sang Iloilo kag ginakasadya ini tungod may mga night out manabo gid nga nagapangita bala Bombo Champ sa mga illegal drugs diri sa syudad sang Iloilo ti bagon sini ilabi man ginapasangkad sang Police Regional Office 6 ang monitoring batok sa mga nagahimo sang illegal activities diri sa syudad ti magluwas diri ginapreparahan man sang kapulisan ang security measures nga ipatuman sa Dinagyang agud masiguro gid ang mahiwat nga ini nga matawhay kag malinong tigin pasiguro man sang Police Regional Office 6 nga mangin drug free ang palaabuton nga Dinagyang Festival Bombo Champ ti kinalauman man sang ahensya nga magadugok ang lokal kag parokyano nga mga turista pag-celebrar man sang selebrasyon kung sa diinti maga-deploy sila sa mga Marco Detention Unit sa mga paluparan terminal kag mga seaports. So diri kay Villaflor may mga K9 inspection man nga ipatuman hindi lang diri sa Iloilo City kundi sa bug-os nga West Visayas ti agud man Bombo Champ nga masikyar ang mga nagasulod kag nagagawa nga mga pasahero kaangot sang pagselebrar sang Dinagyang Festival. Tingin payag man nga wala nagauntat ang operasyon sang ahensya batok sa illegal nga droga agud nga matap na ang pagsulod sini sa palabuton nga aktibidad diri sa syudad sang Iloilo. Yari wala pa matian naton si Police Brigadier General Sidney Villaflor, ang Director sang Police Regional Office 6 sa aton interview. Dahil sa illegal drugs, tuloy-tuloy naman yan. Actually, yung ilang araw na halos sunod-sunod ang ating illegal drug operation. Piniprepare talaga namin yan o ginagawa namin yan talaga kasi expected na those two activities ay sabihin natin it will entail a demand for the illegal drugs. Kaya kung makita nyo ay marami kaming accomplishment for the past weeks and days dahil nga nakatutok ang Police Regional Office 6 dun sa pagdagsa ng apparent or reported pagdagsa ng illegal drugs dito sa region. Dahil para dun sa dalawang major activities there. Now, merong Regional Law Enforcement Coordinating Committee resolution. The RLEC 6 is composed of 19 different law enforcement agencies in Western Visayas. I am the chairman. So last year we have had, I think, 3 to 4 meetings, and one of the tangible output of the series of meetings
is the coming up of an ARLEC resolution. It is a call to action urging other government law enforcement agencies to also step up their campaign against illegal drugs. Tama yung sinabi mo. Kasi may mga ibang agencies, for example, the Bureau of Customs, they can intercept or interdict doon sa mga goods na dumadating, contrabands. Yung contraband na yun, posibleng may we gave them some of our holdings doon sa mga high value targets. Intel sharing ang kailangan. Hindi namin pwedeng solohin ang mga data na nasa amin. It would be best kung bibigyan din namin ng data ang PIDEA and vice versa, yung PIDEA bibigyan din kami ng holdings nila so that we can collectively and individually conduct a series of anti-illegal drug. But sa side sa PNP, sir, ano pwede nga itong forward sa mga tao sa port pala maka-permit kinapagsunod next inyo sa initiative like during the ARLEC resolution at during the ARLEC meeting, nag-present yung mga different agencies, pinresent nila yung kanilang mandato, mga mandates nila. So kami, for propriety, hindi namin pwedeng ipangimasukan o pakialaman yung mandato ng ibang agency. Unless na siguro meron MOA o hingi sila sa amin ng assistance, we can assist them. But then we should not and we should never encroach with the mandate of other law enforcement agencies. Ato na batian na Bombocham sa mga kabombo naton si Police Brigadier General Sini Villaflor, ang direktor sang Police Regional Office 6. Tigin ako diri Bombocham ni Villaflor nga dako ang demand sang droga sa Rion sa tibangod Bombocham sa palabuton nga dinagyang festival. Suno man diri sa direktor, wala man untat ang ginahimo nga illegal drug operations sa mga kapulisan sa bugos nga Western Visayas. Bangod ginalauman na ang demand sini bangod sang duha ka mga major events di mo ang kasadyahan sa kabanwahanan kag ang highlights mismo sa dinagyang festival Bombocham. Dugang pas na nagtungdan, madamo man sila sang accomplishment sa mga pulis sa nagakalinain man nga unit sang pulis sa Rion, madamo man nga nakaladakpan Bombocham sa ligad nga mga sinimana kag sa sini nga semana Bombocham ginalauman gid nga madamo no ang demand sini sang illegal nga droga diri sa syudad sang Iloilo Bombocham. All right. Ini si Bombo Glady Consilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Gladwin sa imo sining follow-up report. Mas maayo kung ginapulihan sa aton sining mga law enforcement agencies ang kampanya batok sa illegal sining droga. Amo tong ambal ni RD Villaflor sinya kung tani ang information sa PIDEA, hindi man namon pagsuloon ining mga information. Kung may information kami, hatag man namon sa PIDEA, kag ang PIDEA kung may information sila, hatag man sila samon para nga ti butsilingon bala duha ka mga law enforcement agency ang tutok sa illegal drug proliferation, mas yara sa advantage no ang aton sining mga law enforcer. Kag sa mga kabumbo naton makumpleto man gurong pag-celebrate naton, pagpangalipay naton, pag-enjoy naton sang Dinagyang Festival 2024 without sang sining shabu, marijuana or even ini mga party drugs such as ecstasy. No? Mas maayo pang wala kita sa impluensya sa anuman sining mga ginadumilian nga droga, samtang kita ang kinasadya, nagapangalipay, naga-celebrate sang Dinagyang Festival. Kag sa iban pa nga mga aktibidades kag selebrasyon, no? Hindi tanaya kinanglan ang shabu, marijuana or party drugs, ecstasy or kung ano man dira para nga mag-boost sa aton siniya kag makahatag sang dugang sining kung ano man dira yang ginahatag sining mga illegal nga droga, of which nahibaluan naton wa isang kayuan kunti kalainan lamang. Check ko naman this time ang katapusan nga balita with the Bombo Jomar Villa. Ang maasin PNP nagapati nga aksidente ang pagkatiro
sang 15 anyos nga sultirito sa 12 anyos nga sultirito sa banwa sang sa nasambit nga banwa. Sa aton sini mga kabombo. Kung matandaan nga ang pamilya sang biktima ang nagatudlo nga kag nagapati nga ang 15 anyos nga sultirito nga biyan sang 12 anyos nga sultirito amo iyang nagluthang sa iya kag hungod kuno ginluthang. Ang pamilya naman sang 12 anyos nga biktima or sang 15 anyos rather nga ginatudlo karon suspitsado naghambang at iway man niya sang armas lutang akon sini nga bata. Kag kung armas lutang pagistorya naton iya tiya sang 12 anyos. As a matter of fact, before sila nga magpadulong agud magdakop sang manok, nakita ko pa nga may sling bag ang biktima. Kag sa sulod to may pusil. Pero sandig sa pagpangusisa sang kapulisan, natukiban nila nga nagabinutig. Ining makabig karon nga suspect, sandig sa result sang autopsy examination. Si Bombo Jomar may follow-up report. Jom, sa report, please come in. Bobo Cham, daw kasubog nga nagbaliskad ang paya no sa sining natabo nga kamatayon. Sining 12 anyos nga bata sa may dalusan banwa sang maasin. Ako sa rinti una nga pahayag diri sa nga abyan sa nga 15 anyos nga mo ang person of interest sa otoridad nga natiruhan mismo sa nga biktima ang iya sining nga kaugalingon. Pero ang pamilya diri sa biktima hindi magpati. Kagamuman ang pulis diri sa maasin tungod sa nagadinain nga ang gulo no kanining pahayag sa nasambit diri karon dia nga person of interest. So nag-decide ang police nga paidalom sa paraffin test kag autopsy ang ining biktima kag at the same time ang ining person of interest diri no nga yaman ang sining abyan ang paraffin test diway pa ni sang result. Pero based diri karon sa nagagawa nga autopsy diri Bumbucham nga nagagawa nga tiuna wala sang presence sang powder burn sa lawas sang bata no dire nga ang nakatiro sa iya ang ara sa distansya no kun malayo hindi man na pwede nga kontrahuhon sunod sa pulis pero abis ang kaugalingon sang biktima ang iya siding lawas hindi man na pwede nga palayoon niya paning kamot yan tadya pang tiro sa iya sining kaugalingon amon ginalantaw diri sang pulis kag mga witness diri nga nakakita after sa siling na tabo nga nakita nga nagadalagan ining 15 anyos nga ado kasubong pala nga may natabo nga do hindi sinigusto nga do nakulbaan diri Bumbucham amo na ang isadra sa ginkuhaan man sa pinabit diri sang bahin diri karon sang otoridad. So sa pagpakikangot katon diri kay Police Major Jeremias Pamplona ang hepe sang Amasin Municipal Police Station enough na ang inasining nga natipon nga mga ebidensya in fact na file na gani ang kining kaso nga homicide batok diri karon sa 15 anyos nga person of interest kung abyan man lang sining nasambit yan nga biktima. Ang paglantaw diri sa kapulisan homicide ang ginfile nga kaso bangod nga hindi hungod no ang ginalantaw diri nga senaryo Bumbucham basi bala ko natiruhan sang biktima kung sa sining abyan sining amigo nga do hindi hungod o galing ti bangod sa kakulba amo tong naglain-lain ang sining statement nga kasukuno nga ti gin butang sang biktima sa iya sining sling bag kag lumupok kag gintaya pagit siya sining kaugalingon lumupok amo na nga do nagduda dara ang kapulisan diri Bumbucham at the same time ti kung nantawon ang ilang sining background suod ini sila nga magabyan dira sa ilang sining barangay kay guwa sa motibo nga abi nagakuntahan ay ang ining duha ka individual. Ari bla pabati ta si Police Major sa Boralyo. Kasi ni guhay mo siguro ting ampang laguro. So ti amo laguro naglubok. So that's why amo natabo. That's why nga ti ang file natong kaso homicide lang. Eti there is no presence of treachery o kung planongan niya. Kapag assess ko ang motibo niya uro because ang ampang nila pinasininting na naglupok kung sino sa ilada nga duwada. But in my point of view, so may posibilidad nga sa gid ko namo lang findings ang nag-conduct sa autopsy nga medyo may distance ang nagtiro sa iya. Kag may guhat sila, tama.
o migway mas lamo, migway mas lang daan. Kaya wala man tamay na tanaw nga motibo nga ate unsa pagapatyon sa. So natanaw naton da because of accidente o kung ginampangapangan nila atong armas pagti lumupok. So that's why nga ti muna naturuhan ang atong biktimang isa. Paano nga ti may mga ibang pang istorya nga ti amo to hambal niya nga gisuloy kuno slimbang daw matura. Ano dalala sa callback gin sa nagdepensa man sa Kaya mo na gani daw inconsistent ang iyang istorya nga daw pag-auwaon niya nga ti why sa participation sa natabo nga insidente kay ti ang iyang aligasyon manasir wala ako yagid katanto itong armas so para siya to na ang kay gin sulod siya nagkuha sing bala ginhatag sa biktima but ang paglupok niya ang ambal niya duha ka version nga gintayaan siya tapos ginpitik wala nang lupok din ang biktima gintaya na masugulin mo niya kag ginpitik niya mo itong lumupok. So other version is ang ambal niya inconsistent nga manasir pagsulod niya sang kusil sa iyang sling bag lumupok. So amo na bala ang daw ka inconsistent ang iya ginaaligar nga testimony kag nag-collaborate pa sa mga circumstances ng mga witnesses. So that's why nga nakahimo kita sing move nga siya ang pagpaila natin sa kaso kag napasaka na natin sa prosecutor's office. ang tanan nga ni sa pag-file ni mga circumstantial evidence na sir sakto ko circumstantial evidence circumstantial witnesses naton nga nagahambal nga sa paglupok makita nila ang bata na dumulagan o ano na mga circumstantial testimony nga even though nga wala nila nakita during sang actual nga pagtiro sa iya but mga circumstances nga daw mapatihan man kay una nga bisis sila lang duwada sa establish na duwa man sila sa may Joms? Si Police Major Senimias Pamplona, Adre Carabambusam. Although ang parapintes suno kay Major Pamplona hindi man conclusive, no? May mga best suno sa iya nga bilang hepe man. May mga best nga may mga negative pero napamatud-an nga sila ang suspect kay ang natabo sini sa asiding 15 anyos nga baka big dire karon nga suspect dire Bumbutsam. After sang insidente, kagahon pa ini siya nga nag-surrender. So may mga tinion nga basi kung nakapanghinaw na siya o kung panas na to ang pulbura kung nakapalupok kay sabi sa armas. So munang di man conclusive. Kung ipadalom ni karon sa by parapentes ang ining nasambit karon nga suspect rason nga tigin pa na ang kaso pamagi man diri sa mga circumstantial evidence amo nang gitlastar. Although nga tiway gid man siyang may nakakita nga aktwal nga nagpalupok ini sa armas utang pero batok sa sining circumstantial evidence ay napnay ni suno ka Major Pamplona apong chap. All right. So lakip lakron dugang ang ining pagpatigayon diri sa motorcade ni Senior Santo Niño at diri sa may syudad sa Iloilo apong Butcham kun anong latest diri kay tipi mga patigayon diri nga pagparada apong motorcade diri karon sa subong matinon. Una siya nag-umpisa diri sa may syudad sa Iloilo kag subong ang latest diri nakita sa may sa may area diri karon sa Ledesma city proper going diri karon balik naman sa may area sa San Jose Parish sir diri karon Bumutsap. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Master Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. So una, mga pusil nga ni niyahang panganan na nagakadapat nga taguon kag hindi ipagpakita sa mga kabataan kay disgrasya gid lamang ang resulta sini. Abay pa nga magserbi ini nga leksyon kag kung ano kaganugin man matagan man sang hustisya ang alang-alang nga kamatayon sang oras 10 oras or way pa kuntani tumatabo kun way lang disgrasya sini nga maluthangan kag gimbawian sang kabuhi ining 12 anyos nga sulti rito.
Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombot Sham, Blanco Hover, gabilin sa imo. Sang manayanayang hapon may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi malikawan nga ginapangita gid sa isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! The excitement is rising. Ilang tulog na lang, masaksihan na ang kasadyahan kag Dinagyang competitions as we celebrate Dinagyang Festival 2024. Good afternoon, kids, sa inyo mga kabombo. It's a beautiful Wednesday, midweek. Kag lapit na lang gid ang highlights ng Dinagyang celebration, ang mga competition sa mga tribo sa kasadyahan kag sa Dinagyang, of course.
Excited na ka mo dira? Ako, very excited. Good afternoon sa liwat. Welcome sa Kahapon Lamang program. Ini si Tita Regine. Kagpadayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga very exciting nga mga istorya man diri sa Kahapon Lamang program. Thank you again sa mga nag-share sang ilang mga inagyan sa kabuhi kag sa mga luyag man nga magpasakop, mag-contribute sa ilang istorya diri sa Kahapon Lamang program. Pwede gid nga i-share, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag isend lang dayon sa Kahapon Lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Can you imagine kung may mga naghihikap-hikap sa ilang tiyan dira, siguro super busog gid. Ang iban pupungas-pungas kay bag-ulang kabugtaw from their power nap. Sige, umpisahan tang excitement diri sa Kahapon Lamang program. Bagyo is one thing. Hindi luyag, no? Hindi natin luyag magsulod diri sa aton, especially kiti madagyang pa kita. Pero I'm talking about bagyo. Saka nami kag mga ka-exciting ang iga-witness naton, no? This weekend sa Dinagyang Festival 2024 and bagyo man sa katahom ang mga istorya nga inyo mabatian sa sining hapon. So let's listen to the song from Ian Bryle from the Bombo Music Festival. Welcome sa KLP. This is Tita Regine. Here's Bagyo. Good afternoon. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot. Pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Ahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at kay nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Ahapag ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin
Bagyo-bagyong surprises and spectacular things to happen this weekend. So dapat you should be there. Watch Dinagyang Festival 2024. Of course, may coverage ang Bombo Radio Philippines. You can see it, you can hear it. 20 minutes after 2 o'clock. Welcome na sa aton diri nga pag-uptunay sa sininga hapon. Adjust ko lang di gamay ang aton nga volume. Alright. Bawa na batian gini gisuro ni Lolo Erning ang akon nga pagpangamusta sa iya on air. Kay though it's been a while nga wala kita maka-receive story halin sa iya. Now, he is back with his story. Kag ay doon naglaing gid man gali ang iyang pamatsyag the past few days. Anyway, ari na di ang iyang letter kag gina-request today because today is his birthday. Happy birthday gid sa imo, Lolo Erning. Una gid ang imong sulat nga aton basahon today because today mo gina-request. So here we go. Dear Inday Regine. Maayong hapon sa imo, kag syempre sa tanan-tanan mo, nga mga suki, sa mga maukod mo, nga mga manunulat. Katulad ng day Lola Amparing, Student Mom, Lolo Dencio, kag iban pa nga mga maukod mo nga mga suki sa sani nga programa kahapon lamang. Medyo madugay na nga wala ako makapadala sa akong inog pasakop. Tungod kay may ginabatsyag ako sa akong mata, kay kinahanglan ko nga puhuwayan ini. Ay, gali. Si Lolo Erning gali ini, kagang akon inog pasakop, nahanungot ini sa akon masalimuot nga inagyan sa patag sang paghigugma. I was already 18, sang na-fall in love ako sa isa ka girl nga mas younger sa akon sang mga about 2 years. Sophomore na siya sa kolehiyo when we became sweethearts. May sari-sari store sila. Then, permi ako nagkakadto dito during my break sa akong nga carpentry shop where I worked. It was also the place kung saan ako nag-propose sa iya by writing it in a piece of paper which I gave to her. Maswerte lang gid ako that she has a feeling for me too. So, nagnobyuhanay kami. Sometimes, nagagwa kami on dates with her best friend and also her BF. I had written you before nga nag-quit ako school immediately after I had graduated from elementary. Sa ulihi, actually, Tita Regine, I had attended 2 semesters ng night class sa high school sa nagsirado na nga Visayan Central Colleges dira sa may Blumentritt. Nag-apply ako bilang working student sa inang school, but wala ako nakakontinue because ang amon nga grupo sa mga working students na disband. Nagkawatak-watak because of something nga natabo sa admin officers ng sinang school kag sa son-in-law sang tag-iya sang sina nga eskwelahan. Maybe maswerte lang gid ako or nagapati ako nga the Lord. It was the Lord who was working in a mysterious way para sa akon. Gin-inspire niya ako or gin-inspire niya ang isa ka manunudlo neighbor namon para nga mag-istorya sa akon kagamo ini siya nagbulig sa akon. Agud nga makatapos ako sang akon nga secondary education nga amo man ini ang rason nga naka-pursue ako sang akon nga college education. Balik ito sa akong nga love life. Tawgon ta lang ang akong nga first sweetheart nga si DNV ang iya initials. Naging mag-steady kami sang 18 years old pa lang siya kag ako naman 24 years old. Sang si DNV nag-graduate sa accountancy, siya gilayon nga ginpadala sa pagtrabaho dito sa Manila sang iya nga uncle. Labing una man ato nga tion nga nagbulagay kami sa isa kag isa and I really felt the loneliness samtang nga nagapaalam ako sa iya. Nagka-communicate lang kami sa isa kag isa
through letters. Si DNV nagtener sa Manila for a while, kag ako nagabatsyagid ako, no, kung paano nga absence makes the heart grow fonder. However, something happened. Si DNV, basta na lang siya nga naguntat sang pagsulat sa akon. Nakasulat ako sa iya mga pila ka letters, pero wala ko kabalo nga wala na siya nagasabat. Wala na siya nagasulat balik sa akon. So nag-graduate ako sa high school, kag maswerte nga nakapasar sa government scholarship nga gina-offer sang aton sadto nga city government, ang Timawa Scholarship. So nag-enroll ako sa college, may nakilala ako nga classmate nga nakakatch gid sang akon nga attention. Since DNV was not around, kag wala naman siya nagka-communicate, doon na batyagan ko bala nga this classmate seemed to fill the void of DNV's absence. So tagon ta lang ini nga babae sakay MMP. Gin-try ko nga magpangaluyag sa iya. Ginapadalaan ko siya love letter nga ginapakita niya sa iya nga mother being a dutiful daughter. Ang iya naman nga Iloy, naghahambal sa iya nga ti natural lang na nga may lalaki nga magpangaluyag sa iya kay ti dalaga siya. At first, I found it difficult ang magpangaluyag sa kay MMP. Pero, sang na-appoint ako bilang ROTC officer, that was the way nga nag-paid para sa akon, nga magpangaluyag na gid sa iya. Sa pagpahintulot sa iya nga Iloy, ginimbitar ko siya nga mangin escort ko or mangin kaupod ko sa amon nga officers ball. So, sang February 6, 1966, may dako nga sunog nga natabo sa syudad sang Iloilo nga nagtupok sa madamo nga mga commercial buildings kag mga residential buildings sa atubang sang YMCA kag sa downtown through all the main streets of Ledesma, Valeria, Quezon, and Mabini. Tubtub dira sa subong na nga gina kung sa diin na-locate ang fishing port dira sa Tansa. So, tub-tub gid dira. Ang gina-estimate nga cost ng damage was 80 million during that time. So, kadaman sa amon, nag-silo kami sa gina-estaran, kag sang nagpauli si DNV, wala siya nagtener. Sa gilayon, nagkadto siya sa Davao City, kung sa diin naka-work siya dito sa isa ka transportation company. Of course, wala kami nag-break. We just stopped communicating with each other. Ang ining babae or dalaga nga ginapangaluyagan ko sa kolehiyo, si MMP, nangin magnobyuhanay man kami sa November 1967. Ang iya nga mother nag-warn sa akon nga siling niya, pwede ko man siya, no, nga madala sagwa for dates. Ginabalan niya kami nga bilang magnobyuhanay, ang pagpalanggaanay, ang kissing, and even petting, kabahin ina sang love affair. But, dapat taguon ini sa mga mata sang iya nga mga kauturan ng mga babae kag mga lalaki. So, ginrespeto ko gid ang pagsalig sang iya nga Iloy sa akon. And so, ako kag si MMP, free kami sa amon hulag sa ilang nga kaugalingon nga balay. So, nagligad ang mga binulan, mga tinuig, kag naka-graduate kami sa amon nga BSE course sa 1969. Before ang opening of classes ng 1969, si MMP nakasulod na siya bilang teacher sa isa ka private school sa Haniway. Gin-require siya nga maging present bag-o ang opening sang classes. So, dapat dito na siya. So, sa nagsugod na ang klase, si MMP laka na lang nga nagapauli sa ilang nga balay diri sa city. Do hindi ako kaagwanta sang kapungaw. So, I told her nga malakat ako sa Davao City
para nga sabton ang pagtawag sang akon nga tiyo nga mag-report sa isa ka eskwelahan dito. However, sa nagabot ako dito sa Davao City, ang akon tiyo, nagambal siya sa akon nga ang posisyon ko no nga tani para sa akon, ginhatag na sa iban. So gintawagan ko si DNV sa iyang ginatrabahuan. Kag sang nabalaan niya nga ara ako sa Davao City, ginsugat niya ako sa balay sang akon nga tiyo. Kag gindala niya ako sa iyang boarding house. Gin-introduce na ako sa iyang mga friends. And ang isa even told me, no, nga mag-apply ako kuno sa isa ka insurance company bilang debit agent. Pero, na-hire ako immediately and after a week of training, na-assign ako sa Samal Island. Lapit lang gid ini siya sa Davao City. So, nagapauli ako sa boarding house ni DNV kada Domingo. Sa Domingo sang hapon, dito ako nag-stay. And then, sa Monday morning, gapauli ako sa balay sang akon nga tiyo. Kung sa diin, nagadidto ako nagapanglabada sang akon nga mga bayo, kag nagaprepare naman para sa akon nga pag-opisina. Kinimo ko initanan tub-tub Disyembre, kag si DNV nagpauli siya para magbakasyon diri sa syudad sang Iloilo. Now, sang si DNV ari diri sa Iloilo City, si MMP naman nagkadto dito sa Davao para sa iyang bakasyon sa workplace ng iyang father. So si MMP kag ako, nagkitaay kami. And kaupod namon ang iyang mga cousins, naglagaw kami sa syudad sang Davao. Until ang eroplano nga magadala sa iya sa balay sang iyang father, ara na to fetch her. So she stayed sa Baganga for about a week. Pagkatapos sina, nagbulagay kami. Ako kag si MMP. So, sa nagpauli balik, nagikan sa iya nga bakasyon si DNV, ang iya nga friend, ginsugiran siya, nga nakita niya kuno kami ni MMP, nga magkaupod. So, ginsuknaan niya ako, pero ginpakalma ko siya, kaginambalan ko siya, nga si MMP, nagpauli na sa Iloilo City. So, life just went on as usual until nakita ko ang rough draft sang letter ni DNV sa iya nga manghod nga babae nga naghambal sa iya ngang iya kuno nga monthly period na delay. Kinulbaan ako, Inday Regine. Hindi pa ako handa nga mangin amay. Kag-ara pa naga-exist ang relationship namon ni MMP. And so, nagbiya ako sa Davao City. And after a week, nagpauli ako sa balay sang akon nga second cousin, kag naglakat ako pa Manila. Nagkadto kami sa Balot, Tondo, kag nagstay dito with another cousin. However, ang kwarto kung sa diin kami nagatulog, ginhatag ato sa paryente sang tag-iya. So, we spent our night sa Luneta. Ang amon nga ginahigdaan, ang Taliba newspaper ni siya. No? So the next morning, nagkadto kami sa ulubrahan sang akon nga utod nga lalaki dito sa may Jose Abad Santos. Nagstay kami sa isa ka vacant room with the permission of the owner. Tub-tub nga ang cousin ko nabaton na sa trabaho. So ako, nabilin ako sa ginaubrahan sa akon nga brother. Kag naglisensya ako sa owner kung pwede ako nga makabulig sa delivery. Bisan wala sang sweldo, basta free board and lodging lang. Kag maswerte man nga mabuot ang owner, so ginpasugtan niya ako. I stayed for a while. And bago ang pag-open sang classes in 1970, nakasulod ako sa isa ka private school sa Bulacan. Kag samtang ako dito sa Bulacan, si MMP kag ako naga-communicate paghihapon kami sa isa kag isa. Ginpahibalo pagani niya ako
nga nakapasar ko no kami nga duha sa teacher civil service examination. So after nga nag-expire ang ako nga contract, nagpauli ako. Nag-apply ako sa division office ng Iloilo City. Ginbisitahan ko si MMP. And once in a while, ako kag siya, naga-date kami nga duha. On August 15, 1971, napatay ang akon nga father. Ara sa akon kilid si MMP para nga mag-comfort, mag-console sa akon. On August 20, 1971, 5 days after nga napatay ang akon nga father, na-hire ako bilang regular substitute sa isa ka teacher nga gintawag to active duty. So nabaton ako sa akon nga alma mater sa Lapos in the morning. Kag sa hapon, nag-report ako sa extension school sini sa Haro. So, ang amon nga relasyon ni MMP, nagapadayon. But I feel that it was on the brink of breakup. Sa gihapon, we spent our Christmas together sa amon nga school's Christmas party. Pakilala ko pa gani siya sa akon mga co-teachers, kag akon nga mga friends. During this time, a dark-haired beauty reported to our school, and that was September 1972. So nagkomento ako sini sa akon isa ka abyan about her. January 23, 1973, a day after lang sang birthday ni MMP, kag a day man before sang akon nga birthday. Gusto danay gali mo ha. Gimbisitahan ko si MMP. Kag may ginpakita siya sa akon nga birthday card nga ginpadala sang iya nga close friend kag sang iya nga co-teacher. Ang dedication nga nakasulat was, I hope that when your next birthday comes, you will be unsingled. I just took it for granted. Kay tilain niya ang nagasulod sa akon nga isip. Si DNV nagbata sang amon nga anak, August 7, 1970. Nagkadto siya sa isa ka abogado, kag ako naman, willingly, naghatag ako sa suporta. However, si DNV nagbusong liwat with another child. Nabalaan ko, hindi na akon. So my father died in 1971, and pagka next year, ang akon nga younger sister nagsuffer man sa cancer of the intestine, kag sa ulihi, napatay man siya. December 31, 1974, nangayo break up sa akon, si MMP. Although palangga ko pa siya gihapon, but I let her go. Fate was kind to us. Gitagaan niya kami chance nga mag-reconcile. But I don't know why I did not. Maybe it was because of the dark-haired beauty. May bago na nga girl. So si DNV and I became friends. Naging mag-abyan kami. Kaya ginasuportahan ko ang amon nga daughter nga nagsugid sa akon nga kilalahay kuno kamo in the regime. Ha! Abe. For your eyes only. She, OMG. Yes. Yes, gid, Lolo Erning. Kilala ko ang imo nga anak. Si MMP, ginpamanan niya ang nagapangaluyag sa iya sa December 1975. Tapos ako, I married the dark-haired beauty sa May 1976. So siya gigali, ang imo nakatuluyan. Ginbilinan niya ako sang 3 ka mga kabataan, a girl and 2 boys. Si DNB, ginbilin niya man sa akon ang amon anak na babae. As for MMP, I heard nga nabalo na siya sang 2020. Pero wala na gid kami kakitanay pa. So till here, Inday,
Thank you very much for your time. My pen is getting goofy because of my eyesight. May our Lord God be with you and your loved ones always. Always with love, Lola Ernie. And P.S. Can you read this on my natal day, January 24? Lola Erning, let me greet you again. Happy birthday. Pila na edad talo? Siguro mga 25 pa lang, no? Joke lang. 80 na ni pala si Lolo, kundi ako magsala. Uy, tingala ko man long, we missed your stories. Gali kay, may ginabatsag ka sa imong nga mata. Timayo man, no? Because you were able to find time para nga magsulat naman liwat din sa aton. Although I know, no, effort kid niya, kay ti, gasakit na mata mo, pero sige lang yapon. Nagasulat ikaw diri sa kahapon lamang program, letting us know kung paano na ikaw. So kabay, by this time, better na ang imong nga pamatsyagan. Lo, kilala ko gid, ini imong nga daughter, sa kay DNV. Ikaw galing iyang nga father. Okay, dali lang. Kung duman ko iya itsura, pag imong itsura. Okay. Sige, kilalahay kami ni kay friend ni siya, classmate ni siya, sang mga Star FM days ko pa. Mga DJs, nakaupod ko dito sa Star FM. But anyway, thank you so much, kid, ha? Lolo, amo ni gali ang istorya sang imo nga paghigugma sa kabuhi. Hindi man si DNB ang imo nga dayunan, pero may ara naman kamo sang isa ka anak. And I'm sure nga she's a gift para sa inyo. Si anak mo. Dutayan ko lang i-mention iyang ngalan. Hello! Kamusta na ikaw? Anyway, and then, si MNP, hindi man siya nakatuluyan mo, kundi si dark-haired beauty nga amugid, no? Ang para sa imo. Kag nagbilin sa imo sang mga anak nga kung sabihin ginpalangga mo, tapos ginpa-eskwela, ginpadako. You've been telling us about them, no, sa mga early parts ng imong stories. Subong mga professionals na, and may ara ka gani, no, 1 or 2 nga bata dito sa luwasang Pungson. Well, anyway, I'm really hoping that ang imong mga mata will just get better. So kinahanglan lang gid siguro lo pahuway-huwayan, no? Hindi lang pagpilita. Kung medyo budlay gid para sa imo daw do piot gid nga magsulat naman ikaw diri sa KLP. Sige just take your time. Anytime that you are feeling better, nga daw kayang-kaya nga makasulat-sulat, hindi man necessarily nga kinahanglan gid nga tapuson, no, ura-urada. Take your time. Bisan pila pa ka adlaw before mo nga matapos. Basta ara lang ang imo nga mga istorya, anytime you're ready, padala lang diri sa KLP. So I hope you'd be having a great time celebrating your birthday with your loved ones. Happy birthday once again, and thank you, Gid, for another story shared with us diri sa kahapon lamang program, Lolo Ernie. Magapanong balikan kay LP with Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Gadget sa mga salaksakan. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot,
pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga. Sa kahapon lamang program, ang bot ka-funny dito sa akon. Ini bilang maginapang sulat dili ni Aris 8. Would you believe, nabasa ko ng iyang second letter, ang third letter, and fourth letter. Pero ang first letter niya, huwag ko pagali nabasa. And I just realized, hanggang go over ko, ang mga ginapang email, ng mga stories. Tapos ko, ay hala, daw wala ko na yung mabasahan, how? And then naka-mention gid man siya, no? Sa second story niya to. Sa third story niya. Sa linya, nauna ko basa ang second story, kinauna gid mag-listen ang second story sa first story. Anyway, today, basahon natin ang first story diri para sa ato ni Aris 8. Aris 8, I hope ara kagida pasensya gid. Ay nako, pasensya lang si Tita Reg. Anyway, ari nga first letter para sa aton, Dear Tita Regine. Mayong adlaw, Tita Regine, kung sa imong tagpalamati, isang KLP, tatawagan lang gali ako kay Aris 8, sang Haniway. Amo ni ako niya full name, pero palihog, hindi lang paglawaga. Kag amo ni ang ako niya barangay, Tita Regine, barangay blank sa Haniway, Iloilo. Palihog, hindi man paglawaga. Salamat. Sige, hindi. Okay. Sige, Tita Regine, pasaylohan lang ako, ha? Kung maghahalo ang hiligay nun kag Tagalog sa ako niya sulat. Tang ako niya kasaysayan, ni isa-isay ko sa sininga hapon, parte sang amon pangabuhi isang una. Antes ako mag-umpisa sa ako niya kasaysayan, 5 kami nga mag-utod sa mother side. Kag sumpunan ko lang ini, kung nga 5 kami nga mag-utod. O gani, sa third story mo, dogin explain. Tanatawo ako noong April 8, 2004 sa Putotan, Iloilo, sa Banwa kung sa diin na tawo kag nagdako si Mama. Amo ni ang lugar. Hindi lang paglawaga. Okay. Tang amon pangabuhi sang una, hindi man masiling nga pigado.
Tsakto lang. Ta nagtuwang gali kami sang tuig sang akon utod nga lalaki nga sunod sa akon. Natawo si Kay sang April 4, 2005. 4 ka adlaw bag-o ang akon nga birthday. So ang name ni Kay, tita, amo ni, pero hindi nila paglawaga. So tabi sang duha na kami sadto sang utod ko, wala gid maubusan sanday mama sang kinahanglanon sa matag adlaw-adlaw. Masobra man isa ka tuig. Ang upon nanday mama kag ni mami nga utod ni mama. Hasta nga nag-decide si papa nga magpauli diri sa Haniway. Tita naglumon sanday papa kanday mama E. Si mama E, Tita Regine, lola ni namon, nanay ni papa. Pero mama ang tawag namon nga mag-ululutod. Makalipas na pila ka bulan, nahulugan si mama sa ikatatlo sana naming kapatid, tita. Nakadanlog si mama, sa nagapadulhog si mama pakadto sa bubon para manglaba. Nakita ini sang tito namon, ugaling, gintulok lang si mama. Gintulok niya lang si mama, kag wala ginbuligan nga pabangunon. Tita wala kamaan si mama, nga gabusong tana, kay gaabot man ang iya nga pamulanon. Kagpag kagabi, tita, natingala si mama, kung nga basa ang ilang nga banig. Kag sa iya paglantaw, basa sang dugo. Kag pagtindog na, may ara nga nahulog nga bilog, tita. Ang bata nagali ato. Oy. Tita wala man magdugay, sanday mama, kanday tita, kay tama katraidor ang utod ni papa, nga si Tito A. Tita ang ginideya ni papa, nagkadto siya sa kamalig nanday tatay. Si tatay nga ini tita, tatay ini ni papa. Naandan do lang tita nga tawgon si lolo nga tatay. Tita ging kaayo ni papa kay ni tatay ang kamalig, gin salugan, kag ginbutangan kadalapugan, kag ang bubong, sin. So naghalin sanday mama sa kamalig, naghalin, nag-transfer, ngaging kaayo nanday papa. Tita wala man magdugay ang sin, kay ginkuha man ni tita, utod ni papa, kay mga hisaon ni sanda, Tita Regine, kontra nanda si papa. Bangod ga palangga gidtana ni mama, tungod nga wala na kami ti nunong tita, ang ginobra daruman ni tatay, ginbutangan daduman katrapal. Okay, wala na sila sin. So hasta nga nakapatindog kami kabalay, Tita Regine, kag nakabakal sanday mama, sang atop nga amon gidtana. So tita ang obra gali ni papa, gabiyahi gali siya sang tricycad sa Putotan. Kag hapon na hapon, gapauli ni siya, hasta nga nalulong ang amon amay. Hasta nga ginpusta na ang tricycad nga amon pangabuhian. Kag wala kabalo si mama nga ginpusta na ang tricycad. Kung wala may tawo nga nagpangita kay papa nga nagapamangkot kundiin ng amon amay kay may utang ini sa tawo nga ato tita. Kag ang ginpusta ang tricycad. Kag siling sang tawo tita, kuhao na niya ini. Tita, daw maano si mama, tungod amo lang ini ang makuhaan sang amon nga income. Fast forward, Tita Regine. Sa grade 4 na ako, tita naubusan kami sang amon bugas. Tita kung diway kami ging kaon nga kanon, maluwas sa saging kag balinghoy. Kag pagkagabi, ginubos ko suka ang akon kinanan sa bilog nga adlaw. Tungod nagsalalamo ang akon kinaon sa bilog nga adlaw. May saging, may santol, kag balinghoy. Kag pagkaaga, gintrangkaso ako. Kag wala ako ka eskwela. Tita sa grade 5 man ako, naagyan ko man nga wala ako nga ginbalon nga kanon para sa igma. Tungod na ubusan man kami bugas. Sa mahibalan sang teacher ko sa Filipino nga si Ma'am N, amon iya nga full name, ginhatag na sa akon, Tita Regine, ang iya nga kanon, kay ginhatagan ako sa akon nga teacher sa math, nga si Sir J, ari man diri iya nga full name, pero hindi na pagbasaha ang ilang nga mga names.
Tas ang high school ako, ang balon ko lang 20 pesos adlaw-adlaw. Wala pa inatisudan. Ayawan ako kapaigo-igo. Kung paano ko ini mapaigo, dangat maghapon. Tas ang grade 10 naman ako, officer ako sa C80 sa Haniway National Comprehensive High School. Tibalik ko lang sa training namon ta, tagsa matamaan ako kainit ka tiyempo. Nagakalipong ako ta. Hasta nga, na-hospital gid ako. Kag didto ko nahibaluan nga may rheumatic heart disease ako tita. Kag ang nalainan ko buot ta, kay waay ginubos bakal ni mama ang akong nabulong nga good for 1 week. Tita naglain ng buot ko kay mama. Tungod nga ang manghod ko nga babae nga si C, ginbakal na ginubos ang bulong na nga tag 100 pesos per day. Pero ang akon, wala. Tita, wala kami sinimagdungan hospital, kundi nauna ini sa akon 1 year, tita. Ta ginagwanta ko lang ang akon ginabatsyag, hasta nga mag-pandemic. Ibalik ko sang 2013, tita sang nanalasa ang bagyo nga Yolanda. Maayo lang kay adlaw nanalasa ang bagyo. Kagang bubong kaamon nga balay, tita. Naubos ka kalapalid. Iba nagkadto sa talamnan. Ang iban sa atubangan lang kabalay namon. Kag si Papa, wala sang adlaw nga ato. Kay nagkadto siya sa may matayan. Kag wala nagpauli dayon. Tita nagakumod si Mama. Kay waay labot nga naglulupad ang amon nga bubong, nabasa man ang amon nga kahoy, kag dalapugan. Kag ang amon amay, wala gihapon pagpauli ni Papa. Pagpauli ni Papa, tapos na ang mabaskog nga hangin. Kag ginbuligan na si Mama, manguha kaamon nga bubong, nga nagkalalupad. Kag hambal ni Mama kay Papa, paano na lang gali kung may natabo ka namon? Sapuan na lang kami gali. Abaw, tita, si Papa, wala gid magsabat-sabat kay Mama. Kay nahibalaan naman nga sala na. Tita, sang panalasa si Bagyong Yolanda, patulugon ko tani ang utod ko nga babayi. Tita, balitana ang bunso sa amon nga magululutod, pero nagsiling si Mama nga hindi gid kamo magtulog. Kay kung ano gid man karon ang matubo, mabitbit ko kamo, ubos pagwa. Tita, ang parte naman sa pandemic, sugpunan ko lang ini sa sunod naman, Tita Regine. So, pasensya kita sa malawig ko nga kasaysayan, arigilidring ako nga number, pero medyo mahina ang akong signal ta, pero makareceive ako ka message. Amo ini ang akong nga FB account, okay, kaga, amo ni ang name ni Mama, kag kay tatay, kay Mama Tita, kag kay Papa, kag kay Tita, nga utod ni Papa. Alright. Tapos kay Tito. Kay Mami naman, nga utod ni Mama, ay mandiri. Kag ang name ni Si nga utod ko, ariman. Sa paliyogan, hindi na pagpanglawaga sa kahanginan. Sige Tito, salamat. Madamo gid nga salamat sa liwat ang matinahuron. Aris 8. Now we know kung ano ang ginsuguran sang tanan. Pinabasa ta na ang first story mo, Aris 8. Sorry sa liwat, ha? Pero thank you so much, kid. Bamayo gid to, no? Go over ko. Kaya nakita ko, check ko sa mga nabasa ko. So, huwag ko ginigiliin nabasa. But anyway, sige at least now, naintindihan namon. Mas naintindihan pagid namon ang dalagan sang inyong pagpangabuhi, pinaagi sa pag-istorya mo diri sa aton, and of course, napamunuan naton ang tanan-tanan gid. Sige you just keep writing to us. Aris 8, kag siya manino, ang daw nakaagi depression, pero according sa ibangod sa mga modules, ang sabtan sa iya, but now she's okay, and we're happy that she's okay. Salamat sa liwat. Kamu man dira mga kabombo paligid nga magpadalaman sa inyong mga istorya diri sa kahapon naman program. Paki-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you write that and then you send that sa kahapon naman program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Kaunti lang this time ang update sa kay Bombo Jomar regarding sa bago lang tapos nga motorcade ni Senyor Santo Niño. Bombo Jomar, good afternoon. Yes, good afternoon, Tita Regine. No? Kag sa aton sa ring taga-palamati, update lang sa sining ginpatigayon nga motorcade no ni Senyor Santo Niño diri sa may syudad sa Iloilo no kay ti bago lagi gawa natapos ang ining pagpatigayon sa motorcade no diri sa bahin sa syudad. Pumalin diri sa may area karon sa San Jose Parish Placer, naglabay ini siya diri sa may area karon sa grandstand no diri sa may Freedom Grandstand liko diri sa may Macario Peralta Street diri sa may James Basa no pagabot diri sa may James Basa diretso ini siya pakadto diri sa may area karon sa Werbana Street, especially diri sa may Forbes Bridge bla tapos liko patuo alapos diri sa may Lapas Plaza going to may area diri sa Herios Lapas diretso na ni sa may area sa Komisyon Civil. Pagabot diri sa may Komisyon Sibil, nagliko pa tuo no diri sa may Haro Plaza bla pakadto na diri lapos sa may Taft North. Alin diri sa may Taft North, lapos man ini diretso diri sa may area sa Mandurriao no, Mandurriao Plaza, nag-turn left diri sa may tubang gid mismo sa simbahan sa Mandurriao at tapos doon naglibot lang siya no sa may plaza. Lapos na diri sa may area sa Tabukan. Mandurriao area lapos sa may Molo Plaza. Pagabot diri sa may area sa Molo Plaza, diri sa naglabay dis may Baluarte. Molo lapos diri sa may diri sa may Top North, ako diri sa may area sa North Baluarte, diretso diri sa may tubang sa Fishing Port, diretso man diri sa may area sa Ledesma. Pagabot diri sa may Ledesma, wala to sila nagagi diri sa may Rizal, diri sa may Super, bago siya grabe ka gutok. So diri sa nag-reroute diri sa may Ledesma, Tita Reg, alapos diri sa may area sang East North, diretso diri sa may area na sang Maria Clara, no, diri sa may Rizal bla, tapos naglipot lang di, hasta diri nga ginsubay diri ang area sang Dalan Rizal, alapos na diri sa may area sang Plaza Libertad, no, diri ang ginhalidan. So diri man nagtapos ang ining pagpatigayon diri karon sang motorcade gin ini no gin tambugan ini sa binadiri ka mga nagpatigayon man sa motorcade no, iban ti may mga salakyan, ang iban may mga bitbit nga imahe no ni Senyor Santo Niño, ang iban kadi gisunod kid mo may mga Santo Niño silang bitbit taga mo nang gin motorcade Manila kundi parada man upod sa kay Senyor Santo Niño diri sa may syudad sang Iloilo. So tapos na siya no? Tapos na? Gin-install na siya sa may San Jose Placer? Yes, tapos na. Pero antes ang ginpanaog sa pick-up, pangamoyo anay diri kina si Padre Rinchi nga tinangin madinag-on bla agin patikayon diri nga motorcade Tita Reg. Kada same time sa pagpatikayon man sang pag bindita bla sa mga nag-attend diri kag ang ilan ni nga mga imahe ni Santo Niño ang ibanti nga mga kaiping nga barangayan na nagtipon sila di kay may blessing bla. So mo to nga gin blessingan lang dayon ang ining mga Santo Niño, imahe ni Santo Niño adiri sa may San Jose Parish Placer. Kag thankful nga ti subong although nga ti mainit aga panahon way man sa pagtupas ang ulan. Tita Red sa ginpatikayon sa ni karod ka motorcade adiri sa syudad sang Iloilo. Although nga ti amo na experience ang traffic pati way pa naman sang motorcade traffic nga daan bangod sa pila ka mga road closure no. Siguro ikaw may experience mo ni Tita Red. Pero subong okay na because tapos na ang motorcade. Ang motorcade tapos na no, pero ang mga road closure sige man gyapon like sa baga judging area naton bla. Diri sa may Capitol, diri sa may Ledesma, diri sa may Dalan Mabini. So intact na gyapon no, sirado gyapon ang dalan. Amo na nga may pagpugok sa trapiko especially diri lapit sa may Super ang may eksperyensyahan subong apon Tita Regine. Alright. So may ara pa gyud nga mga activities kung sa diin magalibot sa syudad sang Iloilo sa sining hapon? As of now mo pa lang na no i-announce na lang og galing ang iban nga pinaka-latest diri karon nga mga activities man in line sa sining dinagyang 2024 Tita Regine. Alright. Thank you very much, Bombo Jomar. So malang latest. Sa malang latest no sa sining motorcade ni Senyor Santo Niño diri sa may syudad sa Iloilo. Live diri sa San Jose Parish Placer, ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted
radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Mas radio, Bombo! Maraming salamat sa imong update report natuhoy sa sa motorcade sa imahen sa ato nga Senyor Santo Niño, Bombo Jomar Villa. Kag mga kabombo, abantayin na naman ang mga super exciting ang mga drama magasunod na after KLP, Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Buwas, balikay kita for more interesting stories diri sa Kahapon Lamang program. Salamat gid sa inyo tanan sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.